ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sakon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takla las 5 sa hapon. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Maayong hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita dari sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 24 sa bulan sa Enero 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. 3 ka kilo nga shabu nagabalor masobra 20 milyones pesos na recover sa 2 ka mga persona nga nagdungka sa bread port kay na. Sa 68 anyos nga lalaki nga COVID patient patay matapos naglumpat sa 5th floor sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kay nasang udto. Samtay ni Garan Municipal Police Station nagapati nga may iban nga lugar nga ginkatuan sa Police Corporal Nestor Madelo antes inigin patay kaginbilin sa Barangay Pilar. Parte sang salakyan ni Police Corporal Nestor Modelo, Madelo, nga nakabunggo sa barangay Sumag na recover sa Bacolod Police Station 9. Samtang anay OFW patay matapos malakip sa nasunog nga balay sa may barangay Malingin, Syudad Sambago, kainan sang Kagahon. Senior citizen nga babae nga nagapangtipon sang scrap, patay matapos nabungguan sang SUV sa barangay Mandalagan kay nasang aga.
Amoy at mga kabombo ang aton si mga headlines. Kagkaron, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapaunang nga balita, 20.4 minutos ka pesos na balor sa suspected shabu. Kaya nagabugat sa 3 ka kilo ang na-recover sa salakyan sa 2 ka mga persona sa roll-on, roll-off o kung ro-ro vessel at nagdungka subong nga hapon sa Bradco Port nagikan sa may dumangga sa Iloilo. Ginkilala ang mga arestado nga musanday Aslani di Sumangkopa Usman, residente sang Lopez High Street, Barangay 31, Bacolod City, kag Jalani Muhammad Ambolo, mga residente sang Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Sining Syudad sa Bacolod. Sunod sa kay Agent Bamboo, ang team leaders ng PDEA Bacolod, ang nagapargayan sila sang kinandan nga profiling sa mga salakyan, bagahe, kamatao nga nagasakay diri sa tion nga may magdungka nga barko sa port. Samtang nagalibot ang K9 sang Coast Guard, kag sumuan PDEA, nakitaan sa indikasyon nga mayara sa illegal nga druga sa sulod sang compartment sang puti nga Toyota Corolla nga may plate number FHD 171. Ginpapanaog ang duha nga nagasakay diri kag ginbuksan ang compartment sa salakyan agud nga matsakal sang K9 ang unod sini. Diri na recover ang 3 ka kilo nga suspected shabu ang nagabalor sang 20.4 million pesos. Sa karon, ang duha ang yara na sa painakop sa PDEA Bacolod kanatalana nga pasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nag-indicate ang ido sa likod sila sa compartment niya nga may indication nga may illegal drugs. So ako to gin-invite naton sila nga manaog, buksan ang likod and ipatoro examine pagit sa K9. At nga may na-search ang aton nga searcher, ginpagwa gibutang di sa loob di sang barko and ginpa pagit liwat sa K9 para ma-prove tagid kung illegal drugs pa na. And then amo na to dayon pag bukas naton. Amo ning puti nga auto, sir. Yes. Ang kamay sa pagpahayag ni Agent Bamboo, ang team leaders ng PDEA Bacolod. Nasapuan na lamang nga nakasabit sa atop sang water treatment facility sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital o kon CLMMRH. Wala na sang kabuhi kag bali-bali ang TL sang isa ka senior citizen nga pasyente nga positibo sa COVID-19 matapos nga maglumpat nagikan sa 5th floor sang West Tower kay nasang udto. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang station commander sa Bacolod Police Station 2, ginkilala ang biktima kay Charlie Galvez, 68 anyos residente sa barangay Estefania. Suno kay Pendon, nakabaton sila sang tawag alas 12:50 sang hapon kay nagikan sa CLMMRH nga may ginaaligar suicide incident nga nagluntad sa bahin sang water treatment facility matapos nakabati sang lagpok sa atop ang gwardya nga naka-duty. Gilayon niya nagresponde ang personnel kag nagpatigayon sang ocular inspection kung sa diin nakita ang biktima nga nakasabit sa edge o kung sa punta sang atop sang water treatment facility kag bali-bali ang TL. Gintawgan sa investigator ang scene of the crime operatives nga agaapang bangod sa nga positibo ang biktima sa COVID-19. Ang mga personnel na lamang sa ospital ang naghimos sa bangkay. Suno sa station commander, depression ang ginalantaw nga rason kung nga ang naghikog ang nasambit nga senior citizen. Nag-conduct sila sa ocular investigation kag nakita nila nga ang biktima naton nagsabit sa edge sang babaw atop sa water treatment facility nga na. Kung makita naton sa picture, bali ni ang iya nga gindeclare man sang ospital nga patay ang aton nga biktima. Ang kaban sa pagpayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Samtang ginahula pa sa mga kapulisan sa Banwa sa Negran Municipal Police Station ang resulta sa post-mortem examination sa bangkay ni Police Corporal Nestor Manelo agod nga matulid ang gintunaan sa kamatayon sang biktima. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Ryan Villasario, ang hepe naman sa Negran Municipal Police Station, gipagsiling nga nagapadayon pa ang ilang investigasyon sa nangin kamatayon sang biktima kag ginahulat Manila ang resulta sa medical legal agod nga makabulig sa investigasyon. Sunod sa kay Villasario, ginatinguan pa nila sa karon nga ma-establish ang
ang complaint batok sa person of interest nga nagapabilin sa kustudiya sa Inigaran Municipal Police Station agud nga hindi na nila ini ma-release sa tion nga matapos ang reglementary period. Gipahid man sini nga ginimbestigaran man nila ang person of interest nga si Constantino Canoy alias JR, ang driver sang carry sa sila ang aksidente apan nagpayag lamang ini nga nagsala na siya gani wala niya nadala sa hospital ang pulis. Sunod sa kay Villasario, wala na ini nagapati sa mga ginapahayag ni Canoy sa baylo nga magasalig sa gyapon sa mga ebidensya nga ila natipon kasubuman sa resulta sa ila investigasyon. Sunod sa hepe, mayara man gidman sa nga nagluntad nga aksidente sa barangay Sumag, syudad sa Bacolod, santo man sa debris sa salakyan kag dugo nga na-record sa Bacolod Police Station 9. Wala man nakitaan sa mga eyewitnesses sa lugar nga ginluntaran sa aksidente kung ang sakay sa aksidente ang carry kunyara si Corporal Madelo. Ipayag man nga mayara man sa pila si Canoy sa tunuo o kunatuo nga tuhod kagamay nga pila sa ulo. Sa karon hindi pa mapakita ang identity ining si Canoy bangod nga nagapadan pang ila sini investigasyon. Ang aton subong ma'am, so gina further investigate naton subong ang aton pagid nga complaint. So as of now amo nang ginaanohan naton which is are naman sa kustodiya naton ang recabing naton nga suspect or persons of interest nga are na di sa police station nga iya kaupod. Ang kabayan sa magpahayag ni Police Captain Ryan Villasario, hepe sa Inigaran Municipal Police Station. Ginpahayag man sang hepe sa Bacolod Police Station 9 nga wala sila nakakuha sa mga pangalan sa mga imbolbado sa reported nga traffic accident bangod wala na ang mga ini sa lugar sa nagpatigayon sila sang ocular investigation. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Junji Liba, ginpahayag sini nga mga alas 11 sang gabi sang Sabado nakabaton sila sang report nga mayara sa nagluntad nga traffic accident sa ilang nga area sa atubang sang simbahan sang Mormon sa barangay Sumag, syudad sang Bacolod. Ang aksidente ang ginreport sang isa ka miyembro sang Barangay Search and Rescue Unit o Basro sang Barangay Sumag alas 11:40 ang takna sang gabi. Santo sa investigasyon sang Police Station 9 na report ang traffic accident apang wala man na report nga may injuries. Ginpayag man ni Liba nga sang nakaabot ang investigador sa lugar mga alas 12 na ang takna sang kaagahon wala ang nasambit nga kere kag truck nga nagbungguanay. Nakita man nila sa ginluntaran sang aksidente ang windshield sang wiper matapos ang ocular investigation. Santo sa pahayag sang ginpamangkutan sang investigador, ginpahayag nga nagapasulod sa barangay Sumag ang truck kag nagasunod ang carry apang nag-atras ini kay nag-overtake sa truck. Bungod na hibaluan na sang tracking nga may nakabunggo na naog ang driver kag gin-check. Sa suno kay Liba ang problema lang wala gid nagpahibalo sa ila ang driver sang truck sa nagluntad nga aksidente. Ginpahayag man sini nga ang pagpahibalo sa ilang may aksidente 15 minutos na nakaligad sa natabo ang traffic accident. Natabuan man sa natabo ang aksidente nga wala sang schedule nga checkpoint. Suno sa hepe, santo sa resulta sa ocular investigation, nagapadulong sa norte ang direksyon sang carry sang na-aksidente. Pero ang point sa wala kita kakuha sa pangalan kay wala nato na ng tractor na kuhaan sa identity. And then the same man sa tawag natin na biktima sa siningan ng pagbungguan ay kung sino ang injury. Kaya wala kita ideya, kaya wala na natin na. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Junji Liba, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 9. Samtang sa ibang pwedeng nagapangunaga balita lokal, wala na makasalbar pa ay isa kaanay overseas Filipino worker kung OFW matapos nga malakip sa pagkasunog siya sinibalay sa may Purok Talisay, Barangay Malingin, syudad sang Bago sa kainan sang Kagahon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod sa tiyo sang biktima si Edwin Mobreros, nagpanugid ang ilang kasilingan nga nagakasunog ang balay sa hinablo sini mga alas 2:20 sang Kagahon. Sunod sa ila kaingod nakitaan pa si Chris Del nga nagalakat-lakat pa ini sa sulod sa ila balay samtang nga nagadako ang kalayo gani ila ini nga ginsingitan nga magwa na ini apang daw kaangay nga wala ini nakabati.
Bangod madamo sang kahoy sa balay sang anay OFW, madasig nga nagdako ang sunog kag wala na napalong sa mga residente. Natupok ang balay, kada sapwa na lamang ang sunog nga bangkay sang biktima sa ila sini nga kwarto. Sunod sa tiyo, hindi pa matumor kon diin ginhungod sang kung ini ang ginhungod sa anay OFW ang pagsunog sa ila balay, kun ini ang nagapanigarilyo samtang nagahigda nga ginhalinan sang kalayo. Ang biktima ang nagatrabaho sa Saudi Arabia sa sulod sang kapin isa ka dekada hag sang tuig 2020 bangod lamang ukon tuig 2020 lamang ini nga nagpauli kung sa diin gipayag nga na-diagnose ini sa schizophrenia. Ang sunod sa tiyo, pila naman kaadlaw nga wala ini nagakatulog. Ang iya sini nga hinablos, wala nagainom sa iya sini nga bulong, kag kung kaisa nagasinggitan ini sagwa sa ila sini balay. Wala man sa kumayo man niyang mapamisaron mangahoy. Ang pinaka-trip niya, mangahoy. Kasi yun na, sa balay. Diyan niya ang kahoy sa pangahoy niya. Okay, tapos naglagaw-lagaw. So kung ano itong may pinapaubra siya gawin sa ginagawa na haragit kung ang gitsang tagpila ka gabi hindi sa makatulog sa violent man sa ano. Ang kabayan sa pagpag ni Edwin Mobreros, tiyo ni Crisdel Mobreros. Nadulaan sang kabuhi ang 69 anyos nga tigulang nga nabungguan sa barangay Mandalagan, syudad sa Bacolod kay nasang aga. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Staff Sergeant Brian Cordero, investigador sa Bacolod Police Station 3, ang biktima ang kilala kay Victoria Altarejos, 69 anyos residente sang Purok Langis, barangay Banago, Bacolod City. Nagatabok sa pedestrian lane ang biktima nga nagapang-scrap sang ini ang nabungguan sang Toyota Fortuner nga padulong sa sur nga direksyon. Ginpayagman sang pamilya sang biktima nga mayara ini sang diferensya sa paminsaron kung sa diin kung kaisa nagakadula ini sa kaugalingon nga paminsaron kag nagapanglakaton. Sunod kay Cordero, ginahulat pa nila sa karon kung may settlement sa tunga sang pamilya sang biktima kag sang driver sang Fortuner. Sinilang dugay na inform kami isang pamilya dala ka na bakontak ang pamilya sa ila ang bayi sa atong sila si Victoria Altajero daw na just away na sa number na diplomato na ang susan. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Staff Sergeant Brian Cordero, investigador sa Bacolod Police Station 3. Samtang nagpanindugan ang alkalde sa Banwa sa San Enrique nga dapat gina-validate ang tanan nga tagan sang ayuda labi na gid sa Calamity Fund para sa mga nabiktima sang bagyo. Sa interview sang Bombo Radio Bacol kay San Enrique Municipal Mayor Gilson Tobeliara, gipagsini nga gina-validate nila ang mga nag-a-apply nga makabaton sang Calamity Fund. Sunod diri mayara sa mga nag-apply nga ang ila ginapasa nga mga litrato sa naguba nga balay ang hindi matuod. Bangod pila ka mga pumuluyo ang nagapasa sa mga litrato nga balay sa ila sini kaingod nga naguba o kung tangkal sang baboy nga naguba gani wala nila ini nga ginatagan. Ipayagman sa alkalde nga lantawon man sini ang kausa sa tanan nga mga nagareklamo bangod hindi man malikawan nga may mga nalaktawan kag hindi matagan apang dapat nga mahatagan. Ginpainwala man sini nga ginalaktan sini sang pamolitika ang pagpanagtag sa ayuda. Ipayagman ni Mayor Tobeliara nga ang mga nagareklamo ang may leader kag director kaisa diri ang consultant man sini sadto nga may ginapatubang kaso karon bangod ginaligar sini nga ginkawatan siya sagto. Samtang hindi man matuod nga gin-lockdown ang munisipyo sa nasamit na Banwa, sumugod-subong adlaw tungtong sa Biyernes, Enero 28. Santo sa memorandum ang ginpirmahan sa alkalde nga mga empleyado sa munisipyo ang mag-work from home kag ang magatuman sa Skelter Force bangod man sa nagasaka ang kaso sa COVID-19. But there are some people na wala nakabaton, pag hambal kang na nag-rally sila, tanaon man ang ila kausa Kaya ang basing ibang nag-rally, dahil naka-confirm ko, wala sila matagaan. Some of them, ang tupad balay nila, kudakan nila, taging submit ang picture, kung ikaw tagaan mo, hindi. Tagaan mo, hindi. Kung balay nila, ang kudakan nila. Ang kabayan sa pagpayag sang alkalde sang Banwa sang San Enrique, Mayor Gilson Tobeliara.
Kag sa ato na katapusan nga balita, gin kasubo sang Secretary General sa Filipino Nurses United ang one COVID allowance sa mga health workers. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jocelyn Andamo, gin paigsining nga na-frustrate sila bangod sa baylo nga madugangan ang benepisyo sang health workers, ginbuhinan pa ini. Suno kay Andamo, wala man sila nagapabor sa categorization sa nasambit nga programa bangod halinan lamang ini sang hindi pag-intsendihan na ikag ginamo. Suno diri hindi fair ang categorization. Bangod tanan man nga health workers ang yara na sa risgo ang ilang nga kabuhi. Ginakabig man sini nga ginadingutan sila sang gobyerno. Wala man ini nagapati si Andamo nga hindi makaigo ang budget sang gobyerno kon palarihason ang benepisyo nga ipanagtag bangod nagpanindugan nga wala sang problema sa budget para sa mga health workers. Nagapati man si Andamo nga ang guidelines na asang Department of Health o kon DOH sa kategory para sa one COVID allowance. So diri dapat talalapod ang paghatag sa benepisyo sa mga health workers bangod tanan sila ang yara sa risgo. Samtang gitpahagman sini nga 30% pa lang sa health workers ang natagan sa special risk allowance bangod ang ginabasihan sa DOH ang data akon ang database lang. Nurses United, kami ay na-frustrate kasi Bombo Erlin, kung titingnan natin ang history ng risk allowance, ito ay inilaban namin last year pa, no? Kasi originally ito ay bayanihan to benefit na inilaban namin na dapat walang qualification na ang makakatanggap lang ay yung those directly catering to COVID-19 patients. Ang kabansbog pahayag ni Jocelyn Andamo, Secretary General sa Filipino Nurses United. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takta alas 5 sa hapon. Mga kabombo, amoy ito makaundan sa ato nagapaunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop ato na alay panumbalikan aton sa mga headlines. 3 kilo nga shabu nga nagabalor masobra 20 milyones pesos na recover sa 2 ka mga persona nga nagdungka sa Breadco Port kaina. 68 anyos nga lalaki nga COVID patient patay matapos naglumpat sa 5th floor sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kaina sang udto. Samtang hinigaran Municipal Police Station nagapati nga may iban nga lugar nga ginkatuan sa Police Corporal Nestor Madelo antes iniging patay kag ginbilin sa Barangay Pilar. Parte sang salakyan ni Police Corporal Nestor Madelo nga nakabunggo sa Barangay Sumag na recover sang Bacolod Police Station 9. Samtang anay OFW patay matapos malakip sa nasunog nga balay sa Barangay Balingin, Syudad Sumbago, kainan sang Kagahon. Senior citizen nga babae nga nagapangtipon sang scrap patay matapos mabungguan sang SUV sa Barangay Mandalagan kaina sang aga. Kagamuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 24 na kita sa bulan sang Enero 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zali Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton sininga news analysis, nga ginpadala sa aton maukon nga tagpalamarti, ang aton sininga news analysis nga pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, wala katapusan nga reklamo. Kung aton pa madumduman, madamo nga kapitan sang kaso ginpasakaan, kaya ang pagpanghatag sang SAP sila ang may pinilian nga ang qualified nga pumuluyo wala nila natagaan. Ari naman ang 5,000 nga bulig sang gobyerno para sa mga biktima ni Odette nga bagyo. Apang mga pumuluyo liwat nagareklamo kay wala sila kabaton bisan sang 5. Dako gid ang aton kun kisa katingala nga asa oras ang gobyerno maiyat nga kwarta, may mga kuturan kita nga daw ginaimbierna. Kay suno sa ila may lamod ang pagpanghatag politika kay kung ikaw kontrapartido, sigurado gid madula ang ngalan nimo. Kabay patani ini nga practice ato na dulaon nga dapat ang tanan aton patilawon kay tagsa-tagsa may mga kinamatarong agud to sa liwat sila ang makabangon. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_Bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 44 minutos kaligad start na alas 5 sa hapon. Welcome mga Pinas Pagpalagad sa Patutunan Bombo Report sa afternoon edition ng Paglunes edisyon sa Patutunan pat sa 24 sa bulan sang Enero. Kaapat nga lunes sa unang bulan tuig 2022. Kamusta na kamo may hapon? Welcome aton mga suka, welcome aton mga tagpalamati. Diri sa Patutunan Bombo Report sa afternoon edition ng mga kabombo naton sa kabugusan sulat sa Bacolod. Of course, sa kabugusan man sang probinsya sa Negros Occidental. Kapo Diyos sining hapon, Bombo Dennis Rubica. Nung mabalita ang aton kapatamod sa aton sining mga nagpauna nga mga balita lokal, Provincial Capitol Building, ginpedalom sa disinfection sining adlaw, samtang pagpasaka sang kasos, angot sa kamatayon ni Police Corporal Madelo, ginaprepara na karon no, sa aton siniya kapulisan sa may banwasang hinigaran, samtang ang hepe sa Police Station number 2, may payag sining angot sa sining pag-aprendera, sing 3 kilo sang shabu, sa 2 ka mga sospek kay ina, sakay sa isa ka ruro, nga nagdungka na sa may bread coport. Sa balita sa palibot sa pungsod, kaso sa COVID-19 sa National Capital Region, nalabot na ang peak sunuya sa Department of Health. Samtang Philippine Sports Commission, nagbukas na sa ila sa mga training facilities bilang preparasyon para sa 31st SEA Games. Kag sa balita gikan sa luwas mga kabilan, pamilya sa mga staff sa US Embassy dito sa Ukraine, ginmanduan na karon nga mag-evacuate. Sa piyaks ng tensyon, kabalakas ang pagsalakay sa Russia sa Ukraine. Sa mga balita ato, may balita ato, kapatamon siling nga po palagad siya Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. This time ko ang report ibubulyan ni Zil Minardo, ining payag karon ni Police Captain Pindon, ang hepe sa Police Station number 2, angot sining dako nga bulyom sa shabu,
ang na-recover no, sa duwa ka mga suspect kay nasang hapon sakay sa Roro sa magdungka din sa may Bridco Port ining sabit nga Roro ngati na bingguhan gining duwa nga nakuhaan sang sinaton 3 kaputos tagsa kaputos equivalent sa 1 kilo so 3 tanang kilo ang street value is 20.4 million pesos. Mga kababayan, yung duwa ka mga suspect sa day Aslani Dimasangkop Usman, na Tagalopesay na Street, Barangay 31, Bacolod, kay ining si Jalani Muhammad Ambulo, na taga Bilyang Ila Subdivision, Barangay Villamonte. Ngayon sila sakay sa ila puti nga salakyan, inang auto, Toyota Corolla Altis, halin to sa Dumangas Port, napakadto rin sa may sulod sa Bacolod, pag-abot rin masubo-subo, kay daw na kwangid, nasinghutan gid sa K9, no, sa pediya kag Coast Guard, no, ang salakyan, no, kung sa dito nabutang sa compartment sing auto, ang nasabit nga 3 kaputos, sang Shabu mga kebenan. So si Bombo Lani, nakuha niya sang payag, no, si Police Captain Pindon, no, ang hepe sa Police Station number 2. No, kaya tibalaan ta naman sa area sang station to, arada Barangay 2, Barangay 1, at maning ginakabig masupog nga lugar, nga daw ay ginakabsa niya sang ginadumlian nga droga. So sa pekla niya, riwa, pagpagiangot man reaksyon man, nga nakuha ni Bombo Lani sa kay Police Captain Pindon. Bombo Lani sa patrol, mayang hapon, Kimin. Yes, Bombo Dennis, no? So ginapakigangutan naton si Police Captain na Paul Vincent Pendon kung sa din Bombo Dennis ining na-recover balang 20.4 million pesos nga balor sang suspected shabu sa duwa ka suspetsado is ara sa nasakupan sa vicinity sa police station to ini ang Bridco Port sa Bombo Dennis, no? Kung sa din nahibaluan naton nga ini ang naarestado nga mga suspetsado ginkilala kay Aslani di Sumangkop Usman at Lani di Sumangkop Usman, residente ni San Lupes Haina Street, Barangay 31, Bacolod City, Bombo Dennis. At si Jalani Muhammad Ambulo, residente naman sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Bacolod City, Bombo Dan. So ginkabig ini ang Bombo Dennis. So ang duwa sinika suspetsado ginkabig bilang high value personality kung sanuin ang buhay ni Tani may posibilidad nga amo ini ang mag-distribute sa mga cities kag municipalities nga nasakupan sa Negros Occidental, Bombo Dan. So klaro man ini kagin kumpirmar ni Police Captain Pendon Bombo Dennis nga wala ini sang record o na mga pending cases ang duwa ka na aresto dira sa may police station to. Sa police station to lamang nga Bombo Dennis, no, pero hibaluon pag naton ini sa iban pagid nga sa PDEA, Bombo Dennis, sa mga kapulisan man kung ano ini ang ilang monitoring sa duwa ni Balaka suspetsado nga high value personality ha Bombo Dennis. So ari naka-detain o kung gindiretso ini sa PDEA, maya BGMP kay si Bombo Dennis, no, ka mga dagko ini nga tao, so hindi ini basta-basta so secure gin ini ang ilang man nga safety Bombo Dennis kag kasubong man dindala ini kilayon sa PDEA sa BGMP, Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, pamatian bala nato ng dugang pagid nga pahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon. Again, okay, check tali si Sir Pindon, kaya di sa Piakwa. Okay, si Sir Pindon, abe? Matagaan sang assistance kag sang seguridad ang area. So, popod man di sa unit gani ang Philippine Coast Guard kag PNP Maritime Group. Nakuha nadakpan amo ni ang duha ka suspetsado naton, no, nga giningalanan as Aslani Usman di Sumangkop kag Jalani Ambulo Muhammad. Sa pagpamuno naton kag sang intel operatives naton dire kag under kita sa supervision sa aton nga City Director si Police Colonel Thomas Joseph I. Martir, nagupod kita dito sa pagkuha sa mga suspetsado naton. Nakuha sa paghinakop ang 3 ka cellophane nga vacuum sealed tea bag
Bali sulod la niya is iyasang Chinese tea. Kaginrap sa masking tape nga ga-contain sa suspected shabu, no? Nakuha man ang isa ka cellphone, isa ka PC Samsung, isa ka white Toyota Corolla Altis, kag different IDs and license ang driver, no? May ginabulubanta nga 3 kilos, kag may estimated street value of 20,400,000 pesos. Sa karon ang mga arestado naton ara sa kustodiya sa PDEA. So ang nag-lead disra sa kwan is ang PDEA SIU 6 kag K9 team sang PDEA. So ara subong so dito subong kag gina-process nila ang pertinent documents para ma-file ang kaso sa mga suspetsado. Sila halin, sir? So no, sa aton kopdanan sa PDEA, no, halini sila sa Metro Manila. So gin-travel nila from Manila to diri sa aton to dispose those illegal drugs sa different cities and municipalities ang Negros Occidental. At barge sang isa ka kumpanya sang barko sa Bredco Port. May informations lang kita nga nag-gather, kagin validate, kagin process ang counterpart naton sa Negros Occidental. Within Negros Occidental, sir, dira ang distribution sang illegal drugs. Usually, sir, diri na sa custody nato, no? Pero may instances nga sa ila, tapos ipasulod nila dayon sa PGMP. Kapin pa mga high profile ang mga tawo nga nakuha subong. So hindi aton i-processor, no, kung diin gid man, no, aton pa ibalon, aton pa investigaran kung tumandok bala sila sa Negros Occidental or mga pangayaw lang sila just to transport those illegal items diri sa Negros Occidental. Wala record si Station 2 regarding sa mga personalities nga. Bombo Dennis, so nabatian nato ng pahayag ni Police Captain Paul Vincent Apindon na hanungod sini sa duwa ka na aresto. Sinila manggid nga adlaw Bombo Dennis nga duwa ka high value personality. So kung tanaw naton ini kay chekero ng mga pangalan Bombo Dennis do ka mga Mindanao bala, no, do parte sang Mindanao ini ang ilang mga pangalan o kon Muslim Bombo Dennis. Okay, tipong ila address ila sa mga ID digid sa Bacolod. Yes, correct kada Bombo Dennis, kaga may mga kaparyentihan man diri sila, so halin pag ini sila gali sa Manila, kaga nagbalin ini sa may posibilidad Bombo Dennis nagagi pa, no, sa may Dumangas dira sa may Iloilo, kag nag-transfer naman pagkalabuot diri balik sa may Bacolod Bombo Dennis. Siyempre, impligaro kon Manila, Batangas pakadto naman sa area sa Dumangas pakadto sa Bacolod mo nang ruta nila. Laban gid Bombo Dennis, no, base nagapasing palad man nga makalusot diri sa may syudad sang Bacolod galing kay tinaswertihan gid sila sini isang PDEA kag kasubong man sa Philippine Coast Guard kag sa PNP Maritime Group natiklop gid Bombo Dennis ang duwa kanika high value personality. Sige. Isa Bombo Dennis ang mayadto ang balita gikan sa patrol, ini si Bombolyan Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Damo salamat Bombo Liani Sil Minardo sa motong ang impormasyon na sa ato sini EPS ang police station number 2. Nga wala pa na sa record ng duwa ka mga suspect, na daiya sa station 2 na way tuwa ngalan na nagagawa, no, sa kaso sa illegal duga tembot sa City ng Enforcement Unit aton sa CDO. Maning duwaya base ko na rin maning ngalan nila, kaya tido base first time lang sila nadakpan, munang way gawa nga ngalan sininya duwa, no, Aslani Di Sumangkop Usman, no, sang Lopisay na Barangay 31, kag Jalani Muhammad Ambulo, no, sang Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Bacolod man. Mo 3 kilo, naputos sila sa plastic. Inang doon makita ito bla mga report sa news center man itong naputos sa green nga plastic ning tibag bla. Amo man na. Tapos sila pakingan pag nabutan packing tape. Tapos sulod pag sa isa kapag kwan ni commercial nga plastic bag. Kaya dito butang sa compartment, no, sa ila siniya ko to. Apang tina kwan gid na singutan, no, sang K9.
sa ido no sang Coast Guard kag PDEA kit ido normal inigali nga routine nga may mag-abot dira nga mga roro ginapasakaan ini sang K9 sa ido para pasimutan abi kay basik may mga kontrabando gimanda kay droga mga iban pa ni mga armas no sining sa mga armas ni kay ang ido ni kabaluman ni manaho sing kuan mo si pulbura kay iban pa posible nga mga kontrabando nga pasudlon diri sa atong probinsya pagi sa porta naton sa Bacolod no tinidtoya kay nasa nga magpaninghot na ining ido dito siya nakakuan do atensyon ang ido sa sining auto nga puti sa compartment mismo sa nasabit siya nga auto ginasakyan sinduwa kay mga suspetsado sa so, untong gipapanaog sila gin-check kaya dito ti na kuan gid na kitaan ining pinutos sa compartment kag dito kuha pasingutan liwat si ido ting ido hindi gid maributay dito ginabrihan ka nakitaan ining tatlo ka mga putos nagaunod sang ginapatihan nga shabu. Tagsa ka putos isa ka kilo. So tatlo putos, tatlo tanang kilo, more sila siling street value is 20.4 million pesos. Ining value sing tatlo ka kilo iya sang ginapatihan nga shabu. So di karon ng duwa, tiyaran sa konsulya sa PDEA, kaya balon to ginasirpid no ti immediate i-endorso sa BGMP kiti mga high profile na sila hindi mo na siya basta-basta nga dam lang butang sa aton nga mga custodial facilities sa aton sila nga PNP mo panara sa BGMP at least mas secure dito sila isa sulod mga kabinan ti muna bakpote bilogan ni Negros man ilagin sa supplyan sining ako sabay mag-3 kilo bilog ni Negros. Isa lang neguro kasi mana basta ng supply o hindi nga kalabot sa kasimana kung sila ka bilog nga probinsya. Ining 3 ka kilo sa ginapatihan nga shabu mga kabinan. Oras sa Bumbong Radyo Bacolod Philippine Standard Time 59 minutos na nakalikan sa na alas 5 sa hapon sa bayan ng Kabanyo Center tamo sulod dalag ko kag mga nagapaw na nga mga balita national ang Department of Health nagpahayag nga nalabot na kuno ang peak sa kaso ng COVID-19 dito iya sa National Capital Region. Sa piyak ka subong adlaw ti mayara man ng panibagong kaso o bago ang kaso ng COVID-19 sa bugo sa Pilipinas subong adlaw naglabot sa 24,938. Sa ligad nakalabot kita 37,000 sa isa lang kadlaw. Mga kabinan, pero kung naglabot ng peaks in cases sa National Capital Region, tindi sa mga probinsyanan, matyagang ko daw, why pa malabot ang peak. Kay kadadlaw na nagadugang pa ang kaso na ton, ang Iloilo ganito, kahapon to doon pilatong kaso na sa isa lang kadlaw. Nagkabasi, wala mag-alert level 4 man sila. Magkabina, ulihim ang direction mo. Una ito sa National Capital Region, una sila ito na nagdinaguso, una sila ito sa kaso, di nasunod lang aton nga mga kaprobinsya. Pursuno sa DOH, nga bangod sinakitaan na naglabot ng peak karon sa kaso ng COVID-19 dito sa National Capital Region, di pwede na kuno, base ma-downgrade ang alert level sa National Capital Region from COVID-19 alert level 3 to alert level number 2 sa masunod nga bulan. After ining pagtapos ang bulan sa Enero, tiba si February. Depende. Depende pa na sa sitwasyon, depende pa sa senaryo. May nabilin pa kita nga 7 kadlaw mga kabinan. News Center sa atong Bombo Network News. News Center, come in! Best Newscast sa 24th KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita.
Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-24 sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Bangayan ng mga mangingisda at agriculture officials dahil sa kontrobersyal na fish importation, pinadudulog na ng Senado kay Pangulong Rodrigo Duterte. Sa international news naman, ang United Kingdom sinimulan na ang withdrawal ng ilan sa kanilang mga British embassy staff sa Ukraine sa gitna ng pangamba ng pag-atake ng Russia. Ang Commission on Elections ruling na nagbabasura sa petisyon ng nagpapakansila sa COC ni dating Senador Bongbong Marcos ay nababaligtad na naman ang mga petitioner. Ang bagong panuntunan naman sa 2020-2021 bar examinations proper inilabas na ng Supreme Court. Ang DepEd nirevise ang policy guidelines kaugnay sa homeschooling program na ipapatupad sa susunod na taon. 2 patay, 3 naman ang sugatan at 10 ang baril na nakumpiska sa inkwentro sa pagitan ng AFP at NPA sa Bukidnon. Samantala, sa ating balitang palakasan, Star FM mga kabombo, mamaya may update dahil nakapanayam nila itong WBC Featherweight World Champion na si Mark Magnifico Magsayo. Alamin kung ano ang kanya pang mga susunod na plano matapos na makamit ang kampyonato dun ho sa pakikipagtunggali sa American Boxer. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Inamin ni Senate Committee on Agriculture and Food Chairperson Senator Cynthia Villar na dapat nang manghimasok si Pangulong Rodrigo Duterte sa bangayan ng mga mangingisda at mga opisyal ng Department of Agriculture kaugnay sa usapin ng pag-import ng mga isda. Matatandang sinabi ni Agriculture Secretary William Dar na tuloy ang pag-import para mapunan ang kakulangan ng supply lalo na sa Metro Manila. Pero giit ni Villar, hindi nakikinig ang Department of Agriculture sa saloobin ng mga fishery sector at maging sa kanilang panig sa Senado. Kaugnay niyan, narito pang bahagi ng pahayag ni Committee on Agriculture Chairperson Senator Cynthia Villar. Our hearing comes during the time when the controversial importation of galunggong is again in the news. Nag-aaway nga yung DA at saka yung association ng mga fisher folks and fishing dahil ayaw nung association na mag-import sila. Kasi sinasabi nila yung in-import last quarter hindi pa nabebenta. So bakit mag-i-import na naman? Oo. Nag-aaway sila. And I think when they talk among themselves, they reach a compromise na mas bababang importation. But DA went ahead with their importation. Hindi sila nakinig sa mga association of fisheries organization. So sila nag-aaway. In fact, sumulat sa akin para mag-appeal sa akin. Sabi ko, yung DA di naman nakikinig sa akin. Isumbong nila kay President Duterte. Kasi matagal ko na yung kinakausap ayaw makinig. Bahagi ng pahayag ni Senate Committee on Agriculture and Food Senator Cynthia Villar. Naniniwala si Villar na hindi lubos na ikinukonsidera ng Agriculture Department ang tunay na sentimiento ng mga mangingisda sa Pilipinas. Duda tuloy ng opisyal, baka raw may malaking pakinabang na mapapala ang ilan na sa mga opisyal dito sa papasuking deal sa pag-angkat ng tonel-toneladang isda. Kung totoo raw ng epekto ng Bagyong Odette ang rason ng importation, sana inalis na muna ang close fishing season doon sa mga pangunahing lugar, lalo na sa West Philippine Sea at iba pang bahagi ng karagatan na pinagkukunan ng ating mga kababayan. Narito pang patuloy na pahayag ni Senate Committee on Agriculture Chairperson Senator Cynthia Villar. Matatapos na to. At saka kung tingin nila na apekto ang production, ang fishing because of Odette, sana sinuspend nila temporarily yung close season. They can suspend it if they want to instead of importing. Oo. Bakit hindi nila sinuspend? At
they went ahead with the importation. Parang mas malakas sa kanila yung importer kesa sa mga fisher folks, di ba? Kaya medyo questionable yung ginagawa nila. Ako, belief ko, I'm in agriculture because my advocacy is poverty reduction. And poverty is very high among small farmers and fisher folks. Kaya ako nagpunta sa agriculture because of that. Bahagi pa yan ng mga dagdag na pahayag ni Senator Cynthia Villar, ang chairperson ng Committee on Agriculture and Food dyan sa panig ng Senado. Bombo International News. Sinimulan na ng United Kingdom ang withdrawal ng kanilang mga staff na nakabase sa British Embassy sa Ukraine sa gitna ng pangamba na invasion o pag-atake ng Russia. Ayon sa mga opisyal ng UK, walang partikular na banta sa mga British diplomats, subalit kalahati na sa kanilang mga staff na nagtatrabaho sa Kiev ay bumalik na sa UK. Ang hakbang na ito ng UK ay kasunod na rin ng direktiba ng US sa kanilang mga embassy staff na lisanin ang Ukraine dahil sa posibilidad na paglusob ng Russia anumang oras. Samantala sa kasalukuyan, walang aksyon naman na gagawin ang European Union. Inihayag ni EU Security Policy Chief Joseph Borrell na hindi anya idadramatize ng naturang bansa ang tensyon sa rehiyon. Paulit-ulit naman na itinatanggi ng Russia ang naturang paratang na planong pag-atake ng kanilang sundalo sa Ukraine. Nagsimula nga ang naturang aligasyon laban sa Russia dahil sa humigit kumulang na 100,000 mga sundalo nito na naka-preposition sa may border ng Ukraine. Sa mga balita muli sa Pilipinas, ang Commission on Elections na ruling na nagbabasura ho inisyal dun sa petisyon na nagpapakansila sa Certificate of Candidacy ng isa sa mga presidential candidate na si dating Senador Marcos ay pinababaligtad naman mga petitioners. At may update si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Ever, formal na ngang hiniling ang ng civic leaders sa Commission on Elections na baligtarin ang naunang ruling ng Second Division ng COMELEC na nagbabasura doon sa kanilang inihain na basura o pag-deny doon sa Certificate of Candidacy ng naturang si presidential frontrunner at dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos dahil sa sinasabi nga na ang argumento ng Second Division ay hindi nagkasala itong si Marcos ng deliberate material misrepresentation ng kanyang COC. Si Attorney Chudorte ang kumatawana ng mga petitioners na pinangungunahan ni Christian Bonafe ang naghain ng motion for partial reconsideration sa COMELEC NBank na humihiling na isang tabi ng naturang NBank ang COMELEC Second Division decision na nagbabasura sa kanilang petisyon na kanselahin ang COC ni Marcos. Sa kanilang pleading, inihayag ng mga petitioners sa COMELEC na tanggalin o hindi isama ang pangalan ni Marcos sa official 2022 election ballots at iginit ng Second Division na talagang hindi dapat nag-cite ang Second Division ng ibang grounds maliban sa false material representation. At sinabi pa ng mga civic leaders na talagang nagkaroon ng material representations itong si Marcos at kanaring sinasabi na ang Second Division ay nagkamali sa kanilang interpretasyon sa Court of Appeals conviction ni Marcos. Iginiit ng mga petitioners na hindi explicitly o malinaw na nakasulat sa CA ruling ang kumbaga perpetual disqualification bilang parusa kay Marcos dahil hindi naman daw ito kailangan pa. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa naggulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Karagdagan pang mga balita, inaaksyonan na ng Department of Education ang report hinggil sa umano'y na-hack na ilang mga bank accounts ng mga guro sa pampublikong paaralan. Ito ay matapos ngang makatanggap ang Teachers Dignity Coalition o TDC ng reports mula sa mga miyembro nito na nawalan ng pera sa kanilang mga bank accounts simula noong nakaraang linggo. Ayon kay Department of Education Undersecretary for Finance Annalyn Sevilla, kasalukuyang validate na ng ahensya ang naturang insidente kasama ang kanilang mga field offices. Bagamat wala pa anyang implementing unit sa ngayon ang kagawaran na nakapag-ulat na ng naturang issue ng hacking. Sa isang statement na inisyo ng Teachers Dignity Coalition, na-hack ang accounts sa Land Bank of the Philippines ng ilang mga guro. Base pa sa naturang grupo, ang pondo ay inilipat umano mula sa kanilang payroll accounts sa ibang bangko o mobile wallet banking services. Ang halagaan niya na ninakaw mula sa mga guro ay pumapalo sa 26,000 pesos hanggang 121,000 pesos mula sa kanilang regular salary at holiday bonuses hanggang sa kanilang mga lifetime savings. Nakatakda namang formal na magsumite ng detalye hinggil sa mga gurong na biktima ng posibleng scam ang grupo. Umapila naman ang grupo sa kanilang mga kasamahan sa public sector na nakaranas ng naturang insidente sa mga otoridad o makipag-coordinate sa TDC para maaksyonan. Umaabot sa 158 na mga banyaga ang naaresto mga kabombo ng Bureau of Immigration o BI noong taong 2021 dahil sa iba't ibang mga paglabag sa immigration laws na umiiral sa ating bansa. Ayon kay Immigration Commissioner Jaime Morente na mas mababa ng ilang konti ang bilang na ito kumpara ho sa nagdaang taon na nasa 510. Bunsod na rin ng kinakaharap na usapin at yung issue ng pagkalat ng sakit at pagpasok ng mga foreign visitors. Aniya, bagamat isang hamon sa kanilang operasyon ang global health crisis ay hindi naman sila humihinto hanggat masawata ang lahat ng unwanted visitors dito sa Pilipinas. Karamihan na niya sa mga naaresto ay pawang mga Chinese, South Koreans at Nigerians. Ang iba ay mga Amerikano, mga Germans, Indonesians at Japanese. Ang 158 na mga naaresto ay karagdagan ho sa 83 pang mga alien fugitives na nahuli at sumailalim sa kahilingan ng kanilang mga gobyerno ay ibinalik sa kanilang mga pinanggalingan. Samantala, tuloy-tuloy naman ang pagpapaabot ng tulong medikal ang BRP ang Pangulo para sa mga kababayan natin sa Dinagat Islands na naapektuhan ng bagyong Odette. Nakapagbigay serbisyo ang naturang ospital or hospital ship sa nasa 926 na mga pasyente mula sa nasabing isla sa tulong ng mga onboard medical team na lulan nito. Sa kasalukuyan ay nasa 2,450 ang kabuang bilang ng mga pasyenteng nabigyan na ng atensyong medikal ng BRP ang Pangulo sa Dinagat Islands at sa May Siargao sa kanilang isinasagawang medical at humanitarian mission para sa mga residenteng sinalanta ng bagyong Odette. Ang BRP ang Pangulo ay isang presidential yacht na ginawang floating hospital na layong maghatid ng medical assistance at iba pang mga tulong tulad na lamang ng pamamahagi ng mga relief goods para sa mga biktima ng kalamidad mula sa malalaking bahagi sa Visayas at Mindanao na lubhang napinsala nito. Oras natin sa Kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay 13 minutos na ho. Makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan pa mamaya, mga kabombo, sa ating entertainment news ay yung issue na naman dito kay Chris Aquino ay hindi raw makikipagbalikan doon sa kanyang ex-fiancé na si dating DILG Secretary Sarmiento na umano'y ginamit lamang siya sa ilang issue. Ay malalim pa ho ito. Yan at iba pang mga balita susunod na. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie.
See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inaprubahan na ng House Committee on Appropriations ang budgetary provision ng panukala na magpoprotekta sa mga batang edad 18 anyos pababa mula sa lahat ng uri ng sexual abuse o exploitation sa ilalim ng naturang panukala na Anti-Sexual Abuse or Exploitation of Children. Ipinagbabawal ang grooming ng isang bata na mapa-in-person man o sa pamamagitan ng electronic at iba pang mga devices para sa sexual abuse o exploitation. Ipinagbabawal din ang sexualizing ng isang minor de edad sa pamamagitan ng paggamit dito bilang object of conversational subjects ng sexual fantasy sa anumang online o digital platforms. Ang naturang panukala na akda ni Zambales 2nd District Representative Cheryl Diloso Montalianas ay layon na magarantiya ang karapatan ng mga bata mula sa anumang uri ng cruelty o neglect at para maprotektahan sila sa anumang mga pag-aabuso o exploitation. Nakasaad sa naturang panukala na hindi din magagamit bilang depensa ang consent o pagpayag ng mga bata bilang subject anumang ipinagbabawal na gawain. Sinimulan nga or sino man na mga mapatunayang guilty sa paglabag sa naturang hakbang ay papatawan ng nasa 2 million pesos hanggang 20 million pesos at penalty na reclusion perpetual. Sa atin pang mga dagdag na balita, yung PisoNet multiple batch settlement formal nang inilunsad ho ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Alamin natin ang kabuuang detalye at kung paano gagamitin itong bagay ho na ito. May balita si Bombo Day Vincent Pasit. Formal nang inilunsad ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang PesoNet Multiple Batch Settlement ngayong araw. Ito ay matapos na inoprubahan naman ng Central Bank noong nakaraang linggo ang guidelines para sa settlement ng electronic payments sa ilalim ng National Retail Payment System o NRPS framework. Ang panibagong Digital Payment Initiative na inilunsad ng Bangko Sentral ng Pilipinas ngayong araw ay naglalayong gawing dalawa ang cycles ng PesoNet Batch Settlement sa loob ng isang banking day. Kaya naman inaasahan na magiging mas mabilis na ang clearing at settlement sa parehong personal at business transactions sa bansa. Ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Jokno, malaki ang naging papel ng digital channel sa kasalukuyan sa harap ng mobility restrictions na dulot ng COVID-19 pandemic. Lalo pa at ito ang ginagamit ng karamihan sa kanilang essential transactions. Dahil sa enhancement sa kasalukuyang payment streams, inaasahan na maabot sa pagsapit ng 2023 ang target na gawing 50% ang digital payments volume sa bansa. Bagamat nakadisenyo aniya ang PesoNet bilang alternative sa paper-based checks, hindi naman ito layon na tuluyang i-eliminate ang paggamit nito. Bombo Day Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, inaprubahan na rin ng House Committee on Appropriations ang panukalang batas na naglalayong bigyan ng tuloy-tuloy na benepisyo ang mga public at private health workers, pati na rin ang mga barangay health workers sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic at sa mga health emergencies sa hinaharap pa. Sa isinagawang virtual meeting ngayong araw ng Lunes, Enero 24, inaprubahan ng komite ang substitution bill para sa House Bill 9640, 10198, 10285, 10331 at ng 10365. Tinanggap naman ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes, isa sa mga principal authors ng naturang panukala, ang mga rekomendasyon ng komite. Kabilang sa mga ito ay ang rekomendasyon na isama ang deletion ng active hazard duty pay, ang life insurance, pati na rin
rin sa accommodation, meals at transportation allowances ng mga healthcare workers. Magugunita na dati nang isinulong ng Department of Health ang pagkakaroon ng mas inclusive at singular na COVID-19 allowance para sa mga medical frontliners. Samantala, mayroon namang reservations sina Representative Franz Castro, Carlos Isagani Zarate at Sara Ilago sa panukalang ito. Gayunpaman sa plenaryo na anila ito tatalakayin. Nagpahayag naman ng suporta ang Department of Health sa layunin ng panukalang batas na ito na ang hangad ay gawing mas inclusive ang benepisyo ng mga healthcare workers na lumalaban sa frontlines kontra sa pandemya. Papa tayo ng mga dagdag na ulat. Panuntunan ho dito sa 2020-2021 bar examinations ay may inilabas ho na mga bagong direktiba ang kataas-taasang hukuman. Alamin natin ang buong detalye sa report ni Bombo Gerald Ulep. Good news sa Bombo, Dennis, sa Bombo Ever dahil pinayagan ng Supreme Court ang mga bar examinees na maglagay ng kanilang mga reviewers sa kanilang laptops sa kasagsagan ng bar examination na nakatakdang isagawa sa susunod na buwan. Pero ayon kay 2020-2021 bar examination sa Chairperson Associate Justice Marvic Leonen, layon lang ng kanilang bagong direktiba na magamit ang kanilang mga reviewers para sa last minute studying. Una rito, base sa bar bulletin na inilabas ng Korte Suprema ay nagkaroon ng revised rules sa paggamit ng laptop sa bar exam proper. Ang mga reviewers daw ay dapat nakasave sa local folders ng mga examinees pero hindi ito downloadable sa kanilang sistema. Sa oras daw na matapos na itong security at health check ay pwede nang buksan ng mga examinees yung kanilang laptop para ma-access ang kanilang files kung mayroon pa silang babalikan na dito bago ang bar examination. Baliban dito, pwede rin umanong mag-review ang mga bar hopefuls sa kanilang lunch breaks. Ang lahat naman ng mga reviewers at iba pang law-related files ay kailangan ng isara 30 minuto bago tumunog itong first bell dakong alas 7:30 ng umaga para sa morning session at 1:30 naman ng hapon dito sa second session. Una rito nag-abiso ang kataas-taasang hukuman sa mga examinees na mag-organisa at tanggalin ang anumang law-related files sa external devices bago ang bar examination. Pinagbabawalan din noon ang mga examinees na gumamit ng laptop at itong mga testing software sa mismong araw ng eksaminasyon. Sa kabila ng mas maluwag na panuntunan, nagbabala naman itong Supreme Court sa mga magtatangkang gumawa ng anumang uri ng pandaraya sa prestigyosong eksaminasyon. Ang tangkaraw na pag-access sa mga files sa test proper ay paglabag sa honor code. Pagbabawalan din ang mga examinees na kumonekta sa internet sa oras ng examination maliban na lamang kapag meron silang kailangang i-download ng mga questionnaires at ang pag-upload naman ng answer files. Maging ang tangkang pagkonekta sa internet sa loob ng local testing center na wala namang i-download na examination file at ang pagsusumite ng answer file ay maiko-considerang cheating o pandaraya. Ang lahat ng mahuhuli na lumabag sa panuntunan ay otomatikong disqualified palalabasin sa mga testing centers dito pa rin sa 2020-2021 bar examinations. At ang mas malupit dito, Bombo Dennis, Bombo Ever, hindi na rin sila pwedeng lumahok sa mga susunod na bar examination. Isasagawa itong bar exam sa Pebrero 4 a 6 at nagkaroon nga ng mas maiksing coverage dito pa rin sa bar examination ngayong taon. Bombo Gerald. Go ahead, Bombo. Dito, issue pala dito, yung laptop, malaking issue na yan sa kanila. No? How about yung ibang device, Bombo Gerald? Hanggang saan po pwedeng bitbitin yung kanilang cellular phone, knowing na mga smartphones na ito, Bombo Gerald, pwede pa rin ba ito? Iba, may mga personal calls na kailangan i-attend during break time. Pwede ba yan? O totally walang other device maliban doon sa papahintulutang laptop? Paano ito, Bombo Gerald? Sa ngayon, yan pa lamang yung direktiba ng Supreme Court dito sa mga bar hopeful. Siguro kapag break time, kapag mayroon silang gustong i-contact yung kanilang mga kamag-anak, kaibigan, ay pwedeng gamitin siguro itong kanilang laptop via
dito sa social media, Bombo Dennis, para makontak yung mga kanilang mga kaanak or kaibigan dahil wala pa namang sinasabi itong Supreme Court kung pwedeng magdala ng cellular phone dito sa loob mismo ng testing centers or kung pwedeng magdala at gamitin lamang kapag break time, Bombo Dennis. So, tatanungin natin yan kung ano yung panuntunan dito ng Supreme Court sa paggamit naman ng mga cellular phones, Bombo Dennis. Okay. Sabi, pagbabawalang kumonekta sa internet. So, anong mangyayari dyan na Bombo Gerald? Siyempre, marami namang klase ng device. Kahit yung relo, nakakakonek sa internet. So, may iba pang mga gadgets na pupwedeng kumonekta, Bombo Gerald. Direkta o hindi man direkta na naka-download lahat ng ng mga files, pupwedeng maging daan para makapag-communicate sa labas. So, paano ito? Magkakaroon ba ng signal jamming dyan sa area ng pagdarausan ng exam? Ang pagkakaintindi natin, Bombo Dennis, dito sa inilabas na panuntunan ng Supreme Court, kapag magkakaroon na ng bar exam, sa bar exam proper mismo, Bombo Dennis, bago mag-ring yung bell, yung 30 minutes na yan, ay i-delete lahat yung mga files. I-download lang itong mga questionnaire saka yung mga answer sheet at yung iba ay i-delete yan saka i-turn off yung mga Wi-Fi para hindi sila maka-access ng mga sagot dito pa rin sa internet. At pagkatapos niyan ay muli na namang i-open kapag break time para ma-submit yung kanilang mga sagot at the same time ay pwede silang mag-review. Pero yun nga yung challenging dito, Bombo Dennis, talaga dahil maraming paraan para magkaroon, lalo na yung mga may balak dyan na talagang mandaya, Bombo Dennis, yung sinasabi mo kanina na pwedeng kumonekta dito sa mga yung kagaya na lang yun, smartwatch, ganyan, Bombo Dennis. Pero tignan natin, baka ipagbabawal din yung pagdadala at yung baka tanging laptop lang yung dadalhin doon sa loob, Bombo Dennis, at talagang walang ibang device dun, walang talagang pagkokonektahan kundi yung Wi-Fi lang mismo ng testing center na ipro-provide ng Supreme Court, Bombo Dennis. So, yung panuntunan dito sa Metro Manila, sa venue ng kanilang pagsusulit, ganun din ba doon sa iba pang mga area, Bombo Gerald, o may iba't ibang estilo naman na papahintulutan dito sa pagdaraos ng bar examinations na ito, Bombo Gerald, knowing na hindi lang isang venue ang gagamitin. Meron din sa Visayas and Mindanao and some other areas pa, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, iisa lang yung gagamitin nilang kumbagang sistema dyan at yung mga pinili naman nilang mga testing centers sa Bombo Dennis ay talagang walang problema yan sa internet connection, kaya walang reason na gagamit ng ibang mga devices itong ating mga bar hopefuls dito pa rin sa darating na pagsusulit sa Pebrero. Kaya sinasabi ng Supreme Court ay may halos 2 taon na nagre-review na itong, Bombo Dennis, yung mga bar hopefuls natin at ngayon nga ay binigyan pa sila ng pagkakataon para mag-review ulit dito sa kanilang break time. Kaya naman umaasa ngayon itong Supreme Court na magkakaroon ng mataas na turnout yung mga papasa dito sa bar examination ngayong taon kumpara noong mga nakaraang taon, Bombo Dennis. Pinaigsi din yung kanilang oras, 2 araw lang yan. Dati-dati yan, November, 4 na linggo ng November sila nag-e-exam at 8 topic yung kanilang tinatalakay. Ngayon, naging 2 araw yung bar exam, naging 4 din lang yung mga tatalakaying mga issues or yung kanilang i-exam, Bombo Dennis. Hindi kagaya dati na wala, opo. Yung subject, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Kapang mga balita, update naman dahil nag-alok na rin ang Bureau of Corrections ng 100,000 pisong reward para sa makakapagturo sa kinaroroonan ng ika-4 na pugante mula sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Kinumpirma ni Bucor Deputy Director General Gabriel Chaklag ang naturang reward para sa ikadarakip ng nakatakas na preso na si Chris Candas, ablas na naunang ang napaulat na nawawala at kalaunan
ay kinumpirma ng Bureau na isa sa 4 na nakatakas sa New Bilibid Prison Maximum Security Compound noong nakalipas na Enero 17. Nauna na ngang nag-alok ng kaparehong halaga ang Bucor para sa ikatlo namang pugante na si Draculo Falcon na pinaniniwalaan namang nagtamo ng sugat sa kanyang paa sa kasagsagan ng nangyaring inkwentro. Maalala na namatay sa magkahiwalay na inkwentro ang 2 nakatakas na preso na sina Pacifico Adlawan at Arwin Bio. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Samantala mga kabombo, sa dagdag pa nating mga balita, ang Department of Education ay nirevise na raw ang policy guidelines. Kaugnay ho ito dun sa homeschooling program na ipapairal ho yan sa susunod na taon. Makibalita tayo kay Bombo Jane Buna. Naglabas ang Department of Education ng mga binagong alituntunin sa patakaran sa homeschooling program upang magbigay ng mahalagang patnubay sa pagpapatupad nito simula sa susunod na taon ng pag-aaral. Nilagdaan ni Education Secretary Leonor Briones ang tinalakay ng DepEd ang Order No. 1 Series 2022 na pinamagatang Revised Policy Guidelines on Homeschooling Program. Ang mga pangunahing prinsipyo, layunin at target ng mag-aaral na may kaugnayan sa nasabing programa. Sinabi ni Briones sa DepEd Order na may petsang January 21 na ang binagong mga alituntunin sa patakaran sa homeschooling program ay naaayon sa mandato nitong to establish, maintain, and support a complete, adequate, and integrated system of education relevant to the needs of the people at sa lipunan. Ang binagong mga alituntunin, sabi ng DepEd, ay ginagabayan ng direktiba ng Constitution na suportahan ang natural at pangunahing karapatan tungkulin na mamagulang sa pagpapalaki ng mga kabataan para yan sa civic efficiency at pagpapaunlad ng moral na karakter. Sinabi ng DepEd ng homeschooling program ay idinisenyo bilang isa sa mga alternative delivery modes na maaaring ialok ng alinmang pampubliko o pribadong paaralan bilang tugon sa mga pangailangan ng mga mag-aaral na hindi regular na makakapag-ulat sa paaralan dahil sa mga medical condition, sitwasyon sa pamilya at may hirap na kalagayan na nangangailangan ng mas regular na suporta at pangangasiwa ng magulang. Ang homeschooling program, paliwanag pa ng DepEd, ay para din sa mga mag-aaral na ang mga magulang ay opt them to be educated at home by themselves. Ang programa, idinagdag ng DepEd, ay isinakasatuparan ang Sustainable Development Goal na naglalayong tiyakin ang inklusibo at pantay na kalidad ng edukasyon kung saan ang mga magulang ay ganap na umaako sa edukasyon ng kanilang mga anak. Bukod sa pagbibigay ng mahalagang patnubay sa pagpapatupad ng homeschooling program, sinabi ng kagawaran na ang mga binagong mga atuntunin ng patakaran ay tumutukoy din sa mga pamantayan ng programa na kinabibilangan ng pamamahala ng programa, curriculum, modalidad sa paghatid ng pag-aaral, magulang, tagapag-alaga bilang isang learning facilitator, learning resources, learning environment at pagtatasa sa silid-aralan na gagamitin. Dagdag pa ni Briones, ang DepEd Order ay magkakabisa simula school year 2022 hanggang 2023. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, muli namang nananawagan si Department of Environment and Natural Resources o DENR Secretary Roy Simato sa mga mambabatas na amyendahan ang Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act of 2001. Ito ay upang patuloy na maprotektahan ang Philippine eagle at iba pang wildlife species sa bansa at upang matiyak na mahigpit na maipapatupad ang mga kaparusahan sa sinumang lalabag sa naturang batas sa gitna ng dumaraming bilang ng mga nare-rescue ng mga Philippine eagle ngayon sa ating bansa. Ang pagdamian niya ng mga nare-rescue ng mga agila ngayong panahon ng pandemya ay nangangahulugang ang naiistorbo na ng mga taong pumapasok sa kagubatan para mangaso bilang pagkain upang kabuhayan ang tahanan ng mga ito, ayon anya sa mga eksperto ng Philippine Eagle Biology and Ecology. Anya
Anya, kinakailangan na manatiling mapagmatsyag at iparating sa mga salarin na harap ang mga ito sa mga batas pangkalikasan ng bansa kung magpapatuloy ang mga ito sa ganitong gawain. Ipinahayag ito ni Simato matapos nga ang pagpapalaya sa isang babaeng Philippine Eagle na pinangalan ng Godod nang masagip ito ng mahuli at ikulong ng isang residente sa isang lugar sa barangay Bonawan, Godod sa may Zamboanga del Norte. Isinailalim ito sa iba't ibang pagsusuri ng mga kinaukulan upang masiguro na malusog ito at walang tinamong bali at iba pang mga pinsala. Ang Philippine Eagle ay isang critically endangered species sa ilalim ng DENR Administrative Order 2019-09 na kinilala bilang Updated National List of Threatened Philippine Fauna and their categories at sa Appendix 1 ng Convention on International Trade for Endangered Species of Wild Fauna and Flora o CITES or sites kung saan sinabi ang mga species na ito ay nanganganib na sa pagkalipol. Kasama rin ito sa International Union for Conservation of Nature o IUCN Red List of Threatened Species. Oras natin sa buong kapuluan, 34 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating balitang palakasan. Ano kaya ang mga plano ng bagong kampyon sa larangan ng boxing na atin hong kababayan si Mark Magnifico Magsayo matapos ang kanyang matagumpay na laban doon sa Estados Unidos? At meron din ho tayong update para ho sa mga fans ni Miss Chris Aquino. Ano kaya itong development doon sa issue ng naging hiwalayan nila ng dating Secretary ng Interior Department na si Melcinen Sarmiento? May pag-asa pa kaya? At mga kabombo, sa dagdag pa nating balita. Nasa 500 million pesos na fuel subsidy para ho sa mga magsasaka at mangingisda sa bansa ay nakatakda na raw ipairal ng Department of Agriculture. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan sa report ni Bombo Marlene Pajarnos. Nakatakdang magpatupad ng fuel subsidy program ang Department of Agriculture o DA para sa mga kababayan nating magsasaka at mangingisda. Ayon kay DA Secretary William Dar, naglaan ng nasa 500 million pesos ang pamahalaan para sa naturang programa na siyang papakinabangan ng libu-libong Pilipinong mga magsasaka at mangingisda sa buong bansa. Layunin anya ng programa na tulungang mabawasan ang gastusin ng mga nasabing individual pagdating sa produksyon at transportasyon ng mga pangunahing produkto ng sakahan at pangisdaan. Layon din ito na mapababa ang presyo ng mga naturang produkto sa merkado kung saan parehong producers at consumers ang maaaring makinabang dito. Nakasaad sa Special Provision number 20 ng General Appropriations Act for Fiscal Year 2022 o ang Republic Act 11639 na dapat gamitin ang inilaang pondo para sa fuel discount program upang magbigay ng diskwento sa gasolina sa mga magsasaka at mangingisda kung ang average na presyo ng krudo sa Dubai batay sa mean of Platts Singapore sa loob ng 3 buwan ay umabot o lumagpas sa $80 kada bariles. Alinsunod dito ay kinakailangan din na nagmamayari at nagpapatakbo ng isang makinarya sa agrikultura at pangisdaan individually o sa pamamagitan ng farmer organization, cooperative o asosasyon ang mga benepisyaryong mangingisda at magsasaka. Dapat din na makapagpakita ng proof of ownership ang isang individual o organisasyon na nag-ooperate at nagmamayari ng makinaryang pangsakahan. Upang maging kwalipikado din sa nasabing programa ang isang mangingisda ay kinakailangan naman na rehistrado sa Integrated Boat Registry System ang mga ginagamit na fishing vessels ng mga ito. Samantala, magalabas naman ng fuel vouchers ang DA Regional Field Units at B4 Regional Offices sa mga kwalipikadong mga beneficiaries at gayon din na maging otorisado na ibawas ang 1.5% ng nasabing halaga para sa administratibo at iba pang mga gastusin ng mga ito. Sinabi naman ni DA Secretary for Operations Ariel Cayanan na kinakailangang makapagrehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA ng
ng Department of Agriculture ang mga benepisyaryong magasaka, habang sa Fisher Folk Registry System ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources naman o BFAR, kinakailangang makapagparehistro ng mga benepisyaryong mangingisda. Noong nakaraang linggo ay nagsimula ng pagpulungan ng mga kinaukulan ang pagbuo ng mga implementing guidelines ng fuel discount program, kabilang na ang prioritization criteria, amount of discount, voucher na ibibigay sa mga kwalipikadong benepisyaryo at paglikha ng technical working group na mga ngasiwa sa paggawa at pagkasapinal ng mga alituntunin at pagkapatupad ng naturang programa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, nasa 2 pang returning overseas Filipino workers o OFWs ang humarap sa kaukulang charges matapos na lumabag sa kanilang quarantine protocols, kabilang na ang pamimeke sa kanilang quarantine certificate. Ayon kay Dr. Robert Salvador, ang Bureau of Quarantine Deputy Director, nasa proseso na anya na paghahain ng kaso ang Bureau laban sa 2 pang OFWs na lumabag sa protocol at nandaya ng quarantine certificate. Kabilang na si Gwyneth Chua na nagkapanghawa pa ng 15 katao makaraang tumakas ito sa kanyang isolation hotel at dumalo sa isang party noong holiday season. Bahagyang bumaba naman anya ang bilang ng mga returning overseas Filipino workers na nagpositibo sa deadly virus mula sa 400 kada araw noong buwan ng Disyembre ng taong 2021, nasa 250 na lamang ito pagpasok ng Enero 22. Umaabot anya sa 3,000 naman na OFWs kada araw ang dumarating sa bansa. Umaasa naman ang Bureau of Quarantine na patuloy na ang pagbaba ng bilang ng mga OFWs na dinadapuan ng sakit. Sa mga dagdag pang balita, tiniyako ng Department of Health ang kooperasyon na kasunod na rin sa complaint na inihain sa Philippine Competition Commission hinggil po sa bilyong overcharge na procurement o pagbili ng pneumonia vaccines. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, na inaantay pa ng kanilang kagawaran ang kopya ng naturang complaint na isinumiti ng consumers group na United Filipino Consumers and Commuters. Dito mga kabombo, nakapaloob ang detalye ng naturang reklamo kung saan ay idinidiin ang kagawaran ng kalusugan dahil daw sa pagpapabaya sa kanilang tungkulin. At lumalabas na nagkaroon nga ng ilang usapin tungkol dito sa bakuna para sa pneumonia. Inatasan na anya ang legal service group ng DOH na siyasatin ito ng may sense of urgency o madalian dahil ho sa pangangailangan sa kinakaharap na problema ukol naman doon sa issue ng pneumonia vaccine. Ayon kay Duque, sinusunod ng Bids and Awards Committee ng kanilang kagawaran ang procurement processes sa ilalim ho ng Government Procurement Reform Act. Nauna nga rito mga kabombo, mga ka-Star Nation, na inimbestigahan ng Senate Blue Ribbon Committee ang Department of Health kung saan ho ay napag-alaman doon sa nangyaring Senate inquiry noong nakalipas na taon na nagkaroon ng paglipat ng pondo mula sa Department of Budget and Management para ho makabili ng umano'y substandard na medical equipment. Kagaya na lamang ng mga face shield mula sa Parmalee Pharmaceutical Corporation na naging kontrobersyal at nagkaroon ho ng 16 na mga pagdinig dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Sa ngayon ay nananatili naman na nakakulong ang ilang personalidad, partikular na sina Mohit Dargani at Lincoln Ong na pawang mga opisyal ng Parmalee Pharmaceutical Corporation. Patuloy din ang paghahanap pa sa ibang mga individual na may kaugnayan sa naturang usapin upang matuldukan na at malinawan ang issue ukol pa rin sa mga kontrobersiya bumabalot sa mga pinapasok na deal ng PSDBM, Department of Health at iba pang mga pribadong kumpanya na may kaugnayan pa rin sa naturang usapin. Ang health news ay inihatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM Glucan. Sa iba pa nating mga balita, ang NICA naman inaming may mga kandidatong nagbabayad ng permit to campaign sa NPA. May detalye pa si Bombo Annalise Soberano.
Kinumpirma ni National Intelligence Coordinating Agency NICA Director General Retired General Alex Paul Monteagudo na may natatanggap silang impormasyon na may mga kandidatong nagbabayad ng permit to campaign at permit to win fees sa New People's Army. Kaya't nangangalap na sila ngayon ng ebidensya laban sa mga nasabing politiko. Nagbabala ang NICA at PNP-CIDG na hahabulin at sasampahan nila ng kaso ang mga nasabing kandidato na patuloy na nagbabayad sa CPP-NPA. Ayon kay Monteagudo, mayroong anti-terrorism law na magpaparusa sa mga kandidatong nagsisilbing financier. Sinabi pa ni Monteagudo na ang NICA at ang mga regional offices nito sa buong bansa ay nagko-consolidate na ng mga ebidensya para sampahan ng kasong paglabag sa anti-terrorism law at financing cases, hindi lamang sa mga front organization, kundi pati sa mga pinaghihinalaang individual o mga kandidato na nagbibigay ng pera sa komunistang grupo. Binigyang diin ni Monteagudo na base sa Anti-Terrorism Act, itinuturing na pagsuporta sa gawaing terorismo kung magbibigay ng pera sa CPP, NPA, NDF. Batay sa nakuhang impormasyon ng NICA sa mga nakalipas na halalan, nasa 2 million pesos ang hinihinging permit to campaign at permit to win fees ng NPA para sa mga governor, habang 1 million pesos naman sa mga tumatakbong mayor. Nagbabala naman si CIDG Director Major General Albert Ignatius Pero sa mga kandidatong sumusuporta sa NPA. Ayon kay Pero, kapag nagbayad ng permit to campaign at permit to win, may kaukulang penalty ito ay reclusion temporal to reclusion perpetua at may penalty na 500,000 pesos hanggang 1 million pesos. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga kasar nation, sa buong kapuluan ay 44 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Komo na tayo ng mga balita sa mga lalawigan, mga kabombo, dahil may 4 na most wanted o kabilang doon sa most wanted list at 2 pang NPA ang arestado doon sa magkahiwalay na operasyon sa Negros Oriental at dyan sa bahagi po ng Cebu. Makibalita tayo sa Star FM Cebu. Arestado sa isinagawang hiwalay na operasyon sa Negros Oriental at Cebu ang 6 na most wanted persons. Sa mga naaresto, 3 nito ay nahaharap sa kasong rape, 1 ang nahaharap sa kasong attempted homicide, habang 2 naman ito na pinaniniwala ang miyembro ng NPA ang nahaharap sa kasong murder. Unang naaresto ang isang kinilalang Dieto Ferolino Sardanias na inilarawan ng pulisya na miyembro ng terrorist squad at residente ng barangay Banuagig, Ihulungan City, Negros Oriental. Nabatid na sumuko na si Sardanias sa 62nd IB noong taong 2020 at sinasabing logistic officer ito ng grupo. Maliban kay Sardanias, arestado rin ang isang kinilalang Piligio Eustachio, 53 anyos sa bisa ng warrant of arrest dahil sa kasong murder na inisya ni Judge Mario Trinidad ng RTC Branch 64 sa lungsod ng Gihulngan. Taong 2019 nang nakapatay si Eustachio at nagtatago na lang ito sa bayan ng Liloan, Cebu. Samantala noong Sabado naman, isang Christopher Chavez na tinaguri ang top 3 most wanted sa Cebu ang nahuli ng mga sakop ng Regional Mobile Force Battalion 7 sa Dumaguete dahil sa kasong rape. 12 taon din na nagtatago si Chavez sa mga otoridad matapos ang ginawang panggagahasa sa isang minor de edad noong taong 2009. Sa isa pang operasyon, arestado naman dahil sa kasong rape sina Dioscoro Macalipay, 59 anyos, Jason Villahermosa, 22 anyos, habang isang Jerry Jose Ricabo, 51 anyos, ang hinuli dahil sa kasong attempted homicide. Nakatakda naman sampahan ng mga naarestong suspect ng karampatang kaso. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Embry nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Sa nangyaring engkwentro naman sa pagitan ng AFP at NPA, 2 ang nasawi, 3 naman ang sugatan. Nasa kabilang linya ang Bombo Radio Cagayan de Oro.
Patay ang kasapi ng rebelde ng NPA at sundalo habang 3 membro pa ng State Forces ang sugatan sa 2 sunod-sunod na enkwentro sa tri-boundaries ng Bukidnon at Lanao del Sur sa panayam ng Bomboradio. Inihayag ni 403rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Ferdinand Barandon Jr. na ang pagkantunto nila sa grupo ng Sub-Regional Committee 4 at 5 ng North Central Mindanao Regional Committee ng CPP-NPA ay bahagi pa rin ng kanilang focused operation sa Bukidnon na umaabot ang labanan sa borderlines ng Lanao del Sur. Sinabi ni Barandon na bagamat ikinalungkot nila na mayroong 2 buhay ang nasawi sa magkabilang panig, subalit hindi ito makakaapekto sa kanilang pagtugis sa mga rebelde sa lugar. Maliban sa naipasakamay na ng militar sa local government unit ang bangkay ng isang lalaking rebelde sa Lanao del Sur, ligtas na rin ang 3 pang mga sundalo na sugatan at nagpapagaling na lamang sa Camp Evangelista Station Hospital na nakabase dito sa syudad. Magugunit lang sa nabanggit na enkwentro na kumpiska rin ng government forces mula sa mga nakatakas na CPP-NPA combatants ang 10 klase ng mga baril na kinabilangan ng isang M60 machine gun, 3 M16 rifles, tig 2 na M4 at M14 rifles, AK-47, mga bala, mga supply ng pagkain at gamot, maging personal na kagamitan. Mula Bombo Radyo Cagayan na Diuro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 48 minuto na ho. Makalipas ang ika-6 ng gabi, dako muna tayo dyan sa bahagi po ng Negros Occidental dahil may 3 kilo ho ng shabu. Limpak na droga ho ito mga kabombo. Ang street value ho nito ay tinatayang nasa 20.4 million pesos. Nasa bato ito sa loob ng Roro vessel dyan sa Bacolod at alamin natin ang kabuang detalye sa live report ng Bombo Radio Bacolod. 20.4 million ang tinatayang halaga ng suspected shabu at may bigat na 3 kilo na na-recover mula sa sasakyan ng 2 lalaki na sakay sa Roro vessel na dumaong sa Bacolod Bredco Port ngayong hapon mula sa Dumangas, Iloilo. Kinilala ang mga suspect na sina Aslani Di Sumangkop Usman, residente sa Lopez Haina Street, Barangay 31, Bacolod City, at Jalani Muhammad Ambulo, residente sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Bacolod City. Ayon kay Agent Bamboo, team leader ng PIDEA Bacolod, nagsagawa ang mga ito ng kinasanayan ng profiling sa mga sasakyan, bagahe at mga pasahero sa tuwing may dumadaong na barko sa area port. Habang nag-iikot ang K9 unit ng Coast Guard at PIDEA, nakitaan ng aso ng indikasyon o illegal na droga sa loob ng compartment ng puting Toyota Corolla Altis na may plate number FHD 171. Agad naman na pinababa ng 2 sakay ng sasakyan at binuksan ang compartment upang masiguro ng K9 unit ang dito na ilong suspect kakalaga ng 20.4 million pesos. Ang suspected shabu ang napaloob sa isang green foil, nakapaking tape at napaloob sa isang na plastic bag. Ang mga suspect at ang sasakyan ang nasa kustodiya na ng PIDEA para sa karagdagang investigasyon. How's that, Bombo Dennis? Okay, Bombo Janisil, interesado tayong malaman kasi ang laki nitong halaga na ito. 20.4 million pesos ang street value, no? Ano to? Connected daw ba sila sa anumang grupo? Kasi mahirap i-provide ng isang individual yung ganong kadaming droga. Ano ba yan? For consumption niya o kung ano pa man, hindi ba nagbabanggit ng posibleng grupong kinabibilangan itong mga suspect na nahuli? Sa ngayon po, Dennis, hindi pa nakapag-release ng investigation report itong PIDEA po at dito sa Negros Occidental. Pero po kanina ay na-confirm to na sila ay mga high-value profile na siyang nagdi-distribute sa mga cities and municipalities ng illegal na droga dito sa probinsya ng Negros Occidental. Ano to? Yung setup na yan, may timbre ba dyan sa panig ng PIDEA bago yung ginanap na operasyon o ito yung randomly ginawa lang nila, Bombo Yanizil? Ayon po sa
nakuha nating informasyon na Bombo Dennis is meron pong nakatimbre o meron pong nagbigay ng impormasyon at subject for verification po. Yun nga, at may sinasagawang profiling ng mga sasakyan. That's why po na-intercept po itong illegal na droga na dalawa ng dalang lalaki po. Okay, with that, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombolyani Sil Menardo. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombolyani Sil Menardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta Radio Bombo! Isang pulis naman doon sa may Iloilo na nagsilbi ng warrant of arrest ang sugatan matapos na binaril ng subject person matapos na napagkamalang isang rebelde. May detalye pa ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy pa na nagpapagaling sa ospital ang isang pulis matapos binaril ng subject sa isang police operation sa barangay Cagay, Leon, Iloilo. Ang biktima ay si Police Staff Sergeant Jessica Balvin, investigador ng Leon Municipal Police Station. At ang suspect naman ay si Ernesto Capio, 61 anyos, residente rin ng nasabing lugar, miyembro ng Private Armed Group sa Mindanao at nahaharap sa kasong murder dahil sa pagpatay sa isang barangay chairman. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Ryan Orleans, Deputy Chief of Police ng Leon PNP, sinabi nito na paakyat na sana sa bundok ang mga pulis at magsisilbi sana ng warrant of arrest nang binaril ni Capio sa likod si Camalvin gamit ang homemade shotgun. Nahuli naman si Capio sa isinagawang hot pursuit operation sa barangay Danao sa nasabing bayan at idinepensa na napagkamalan lamang niyang rebelde ang pulis. Inambos niya yung pulis natin kaya may natamaan. Ginawa natin, nagkadak pa rin ng hot pursuit hanggang sa hindi niya na makayanan ngayong araw. Sa gutom at pagod na napilitan na siya mag-surrender. Ang first na attempt na pag-serve ng warrant is Friday. Wala pa siya doon. Nung mag-follow up ng Sunday, doon na binantayan niya yung kapulisan natin at nagpuputok na tamaan si Police Staff Sergeant Jessica Balvin. Si Police Lieutenant Ryan Orleans. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, basta Radio Bombo! 6 na minuto na lamang bago sumapit ang alas 7 ng gabi. Abangan humamaya mga kabombo. Ano kayang plano ng ating bagong kampiyon sa larangan ng boxing na si Magnifico Magsayo matapos ang kanyang matagumpay na laban? Sa dagdag pa nating balita, 9.4 million na halaga ng smuggled cigarettes ang nasabat naman ng mga otoridad doon sa lawigan ng Sulu. At may balita ang Star FM Zamboanga. Aabot sa mahigit 9.7 million pesos ang halaga ng mga nakumpiskang 278 cases ng smuggled cigarettes sa Sulade Island, Sulu. Nakumpiska na sabing mga kontrabando na magsagawa ng maritime patrol ang mga otoridad patungong Tawi-Tawi nang namataan ng 2 jungkong type na bangka na MB Fatima Shaina at MB Amira. Kinilala naman ang 2 suspect bilang sina Abdul Hain Abdurrahim at Rasul Kulayan. Samantala, itinurn over sa Bureau of Customs Zamboanga ang mga nahuling personalidad at mga nasabat na kontrabando para sa wastong disposisyon. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Barbie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Itong si WBC Featherweight World Champion na si Mark Magnifico Magsayo, dream come true daw yung kanyang pagkakapanalo kontra sa defending champion na si Gary Russell Jr. Ano kaya ang kanyang mga susunod na plano? Alamin yan sa pag-uulat at panayam ng Star FM Baguio. Dream come true ang pagkakapanalo ng undefeated Filipino boxer at ang newly crowned WBC Featherweight World Champion na si Mark Magnifico Magsayo kontra sa defending champion na si Gary Russell Jr. na ginanap sa Atlantic City, New Jersey nitong nakarang weekend sa pamamagitan ng majority decision. Winakasan ni Magsayo ang long-time reign ni Russell sa featherweight division kung saan umabot nga ito ng 6 years and 10 months. Sa una nang naging pahayag sa Star FM Baguio ng 26-year-old Pinoy
Pinoy boxer na si Magsayo, pinasalamatan nito ang mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa kanyang bawat laban. Nagbahagi din ito ng mga tips para sa mga gustong tahakin ang pagboboxing. Mensahe ko lang sa mga Filipino fighters natin dyan sa Pilipinas, pagpursigihin na lang yung pagtitraining at huwag kalimutan mag-isal kasi importante yun. So focus sa training tsaka ensayo mabuti. At sa lahat ng mga Pilipino na nagsusuporta sa akin, maraming salamat. God bless ko. Bahagi ng panayaman ng Star FM Baguio sa undefeated Pinoy boxer na tubong Tagbilaran City, Bohol na si Mark Magsayo. Sa kasalukuyan, nananatiling undefeated si Magsayo kung saan meron itong 24 na panalo at 16 na knockouts. Si Magsayo na ang ikalimang active Filipino champion kasama sina Rene Cuarto, Jerwin Angcahas, John Riel Casimero at Nonito Donaire. Iyan ang balita mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Si Chris Aquino hindi raw makikipagbalikan sa kanyang ex-fiancé na si dating DILG Secretary Sarmiento na umano'y ginamit lamang daw siya. May chika dyan si Bombo Nes kay Pia Mercado. Nilinaw ni Chris Aquino na hindi siya nakipagbalikan at walang balikan na magaganap sa pagitan nila ng mapapang-asawa sana na si dating DILG Secretary Mel Sarmiento. Pahayag ito ng kinikilala noon bilang Queen of All Media matapos ang pahayag ng veteranang talk show host na si Lolit Solis na baka posibleng magka-part 2 ang love story nila lalo't boto ang kanilang pamilya na sila ay magkatuluyan. Ayon sa 50-year-old TV host actress, nagduda siya sa tunay na nararamdaman para kay Mel na kinalaunan ay napatunayan na infatuation lamang pala. Tuluyan na siyang bumitaw na mapagtanto na ginamit lamang siya nito, bagay na nakaapekto rin sa kanyang bunsong anak na si Bimbi. Kamakailan lang umapela ng privacy ang dating presidential sister kasunod ng kumpirmasyon na hindi na matutuloy ang kasal nila ng dating kalihim ng DILG kasabay daw ng pagtutok niya muli sa kalusugan. Sa panig ni Mel, tinanggap daw niya ang alok ni Chris na palayain siya dahil din sa takot na siya pa ang magdala ng COVID sa ex-fiancé dahil palalabas siya na tao. Yan ang latest chika. Ito si Bombo Nes kaya Biab Mercado nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, ang palitan ng piso ngayon ay 51 pesos 42 centavos para huyan sa isang US dollar. Ang Singaporean dollar naman ay 38 pesos and 25 centavos at ang Hong Kong dollar 6 pesos and 60 centavos. Ang euro ngayon mga kabombo ay 58 pesos 33 centavos. Saudi Arabian Rial 13 pesos 70 centavos. Batay huyan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness.
grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Yan ang Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Para sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligad sa takna, alas 7 sa gabi. Ay gabi sa sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaprag na palatuntunan, zona libre. Karon na daw sang Lunes, petsa 24 kita sa bulan sang Enero 2022. Sa rin pagpalagad sa aton nga pag-uluputan sa karon nga gabi, may kapodang isa rin alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 ang takna sa rin nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakamadalaguan mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Kita pag-updan man sa bugo sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa rin mga Bombo correspondent sa Bombo volunteers na maghatag man sa pinakamadalaguan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkananaba sign sa resetag sa kamera of responsibility. At isang tanan pagtamiyota sa ato sa rin nga mga kautoran mataga permatita abroad, mga pinagata nga marigrensa kag mabakalod noon nga dito sa luwasang pungsod. Nga nagkanataw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagiman sa aton sa ring official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Siyempre sa mga nagalantaw man sa YouTube. So, welcome na din makabaran sa aton sa ring pagpangalagad ang pang-Lunes nga edisyon sang Zona Libre. Sa aton man sa ring mataga permatik at the same time sa aton sa ring mga kabombo. So karon niya makabaran sa mga kauturan naton pati dasig lang sang chimputo no. Dasig lang sa aton sa ring panahon no. So pila na lang kaadlaw, 7 na lang kadaw ang nabinin. No, matapos na makabaran ang bulan sang Enero, 11 nga bulan sa singa tuig ang tuig sang mga Tegre. So may last pa kita nga Monday sa dason semana. Nagkakabit-kabit sa ridre makabaran ang bulan sang Enero. Sige, no? So Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo. Naghalapit yung makabaran, no? Ang pagsugod o kanang pagbrigan sang eleksyon sa bahin sang pungsod Pilipinas. Sige ano ato labing talapagdot pinakamadalakuan nga paborita sa aton sa ring nga top stories of the day sa madalakuan nga mga balita lokal. May pinakalitas kita karon nga update ya makabaran sa sring nagabalor sa masobra 20 milyones na pesos nga recover nga shabu da kaina sa bahin niya sang isa sa mga pasahero. No, sang Roro, no, sa Bread Coupon. Ini mayon na accomplishment yung makabaran sa ato sa ring nga makatapos sa Philippine Drug Enforcement Agency o konsang Pereya. Ang Roro, no, halin dito sa Dubangas sa pakadto diri sa Surad sang Bacolod. Sa joint effort, no, kag mismo ining mga procedure nga paragayon sang Pereya plus pang Philippine Coast Guard. Dapat no pasudlan gid ka itsikon gid no ang mga nagadungka kag nagahalin nga mga barko diri sa aton sa bahin sang Surad sa Bacolod para ang papasiguro ta nga wala sang may makatabok nga kontrabando.
Sabi nila guro kung okay lang, no? Kag daw nagapasimple lang. Ang aton sa nga makatapos ang Philippine Drug Enforcement Agency o kung sa PDEA, no? Dari sa bahin sa syudad sa Bacolod at the same time, ang aton sa nga mga katapos sa Philippine Coast Guard. No? So, ti makabanan na bingo gid. No, kanakuha gid ya makabanan, no? Ining balor sa masobra 20 milyones. No, nga suspected shabu ya makabanan sa iyasang Montenegro Lines ini. Nga barko. Ang Roro vessel nga nagabiyahe dumanggas sa Bacolod, vice versa. Sa anday sinuduga man nagkaladakpan sa diri makabanan sa aton sa nga makataga permatik at the same time sa aton sa nga makabombo. Panoonin naton karon, no, ang mga impormasyon sa rin mga pinakalaytas nga background ay ining sanday Aslain di Somangkop Uzman residente ko, no, sa Barangay 31 Bacolod City. Kag ti syempre makabanan ining si Jalani Muhammad Ambulo, mga kuan gali ni sila, no, mga Maranao, taga Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Bacolod City, no? In short, Maranao, mga members ng Muslim community naton. Diri sa may bahin sa Sudan sa Bacolod, pero may mga impormasyon kitang nakuha pagidiri nga daw ang sa mga driver's license nila, amo ning ma-address nila Barangay 31. No, tidibla dira sa may Barangay 31 may Muslim community kita dira. May musgi nga mga ni dira mo lain man na nga grupo sa mga Muslim brothers and sisters naton, no? Pero ti wa kita ding hambal nga kagina generalize naton, ha, no? So ti ilisip po na malang ini na naga-engage sa bahin sa illegal nga droga. So may latest pagit nga address sa ila sa nga espas, no? Kay mo ning ginakanan dapat may espas kagid magsulod ka diri sa Bacolod, no? Kwan nang may address sila nga Barangay Singkang Airport. Hala, no, nga sa Barangay Singkang. Ibunutan na karon latest sa iya mga kabanan, no? Sa aton masariga ba kauturanti dirigid sila, no, na singhutan gid iya sang kwan sang sniffing dogs. Sniffing narcotics dogs naton iya mga kabanan, ini mga K9 dogs tabla, no? Nga ti paglibot-libot kuno sang ido, no, sa auto, no, nga ila sa nga ginasakyan Toyota Corolla nga may plate number FHD 171, no, naglibot-libot kuno ido anay sang uluhi pumungko. Ang sinyalis na si ido basta may droga gani, no, basta may droga ang kwan ang isa ka salakyan, ang isa ka mga package na bala, no. So kung magpungko ng ido amo na ng sinyalis, but silingon positive ina na singhutan niya gid na. Sobra pa niyang training isang ido, abi nyo. So ti ko nakalusot na di sa bahin sa Sudan sa Bacolod, ano yung kadamo, no? Ang mahalitan niya sini. Ano yan kadamo ang mahalitan sini yung makabanan, sang sining malapit sa pila ni 3 ka kilo sang shabu. Ibalota na kung latest development yung makabanan si Director Alex Tablate. No, paging kaupod nato ni karon iya makabaran sa ato sa ring pagpalagad ibaloon nato, no. Latest nga pahayag do diri makabaran sa direktor sang Philippine Drug Enforcement Agency kon sang PDEA. Siyempre ko anta reaksyon diri makabaran ang ato sa ring makatapo sang mga barangay officials dira sa may bahin sang Barangay 31, no, diri sa may syudad sang Bacolod. Ganaw reaksyon man dugang sa aton nga makatapo sa kapulisan diri sa syudad de labi na gid aton nga Vice Director Police Colonel Thomas Joseph Marquis. Samtang dugang pa sa diri nga babalita kami impormasyon kuan man, no, nakibot man kita iya makabaran sa siring nga balita ining kasunod sa siring pagkasapo sang isa ka persona nga balik-balik na ang mga TLC ni, isa ka senior citizen ka pasyente sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital o kon si LMMRH, no, nga positibo sa COVID-19. Ini siya ang naglumpat, no, nagikan sa 5th floor sang West Tower, no, kaina sang udto di nakasabit na sa atop yung makabanan sa water treatment facility
sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang biktima. Dugay kalala ini makabanan ni Police Captain Paul Vincent Pendon ang biktima sa kay Charlie Galvez, no, sa 68 anyos, residente sa Barangay Sinfonia sa Sudad sa Bacolod. Balota ni anong latest sa makareaksyon sa pamilya ni Charlie. Di balo naman kita, no, ang proseso dira sa bahin sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. No, kuan nada ang mga pasyente sa Corazon Locsin way nada mga bantay. No, kada amo ni kuno ang proseso kag protocol dira sang Chief of Hospital Medical Center Chief nga si Dr. Julius Drilon dira sa Corazon Locsin, no. So hindi matabi pa kasiling subong, no, nga ti ang isa sa mga rason kun nga no, nga ini siya ang kung ini siya ang gaglumpat ini because kanti wala sa may gabantay sa iya dira, no, sa bahin sang COVID hospital, no, sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ay masubo-subo man ang nadangtan sini makabanan sang biktima, no, sa hindi na guro makaya kay na madalang balatian, no, gintapos na lang ang kabuhi niya lumumpat siya, no, sa gikan sa 5th floor sang West Tower. Samtang pinapay kababalita kung may impormasyon sa dito makabanan rin sa aton nga pagpalagad ang pinakalitas man nga update karon niya makabanan sa siring pagkasapo sang bangkay misteryoso sa gihapon, no, ini pagkasapo sang bangkay ni Police Corporal Nestor Madelo ngati ini siya ginpatay kag ginbilin dira, no, sa bahin sa Barangay Pilar sa banwa sang Hinigaran. Di mga kapulisan naton sa Hinigaran niya makabanan, no, ginahulat pa din pinaka-latest, no, ang resulta sa post-mortem examination sa bangkay ni Police Corporal Nestor Madelo assigned sa Police Station number 5 para nga matulid gid kuno ang gintunaan sang kamatayon sini. Sa investigasyon nagapadayon pa, no, sa nangin kamatayon sa biktima kay inulat nila resulta sa mediko legal agon nga makabulig sa investigasyon. Ang pamangkot, no, sa didi makabanan ginhungod man gid bala nga ginpatay si Corporal Nestor Madelo, no, kag ay isa sa mga ginakabig na persons of interest amo ni si Constantino Canoy alias JR, ang driver sang carry, no, sang sila na aksidente kay napayag na aksidente ginpatay o kun napatay sa aksidente ang ining biktima. Suno sa panaysayon diri ni Canoy kahapon, no, sa dito ba kabran nga nagkuan sa kuno, no, nagratol sa nagsalasala na siya gani wala niya kuno nadala sa ospital ang pulis. Pero kung ikaw tanda ng investigador kabalo kag isinikon nga no, kati didto sa kada aksidente sa area sang Bago nga didto gindala sinigaran. Kag katingilahan man nga si Constantino Canoy alias JR nakapauli man niya dala ang carry nga may bunggo, no, way na sang windshield, no, pabalik sa ila sa puluyan sa Santa Carmen sa Barangay Granada sa may syudad sang Bacolod. No, so amo ni palaligban karon niya makaban sa aton sa nga mga kabombo, no. So ining si Canoy ara na karon sa paginakop sa Hinigaran Police Station. Hinigaran Municipal Police Station. Sa bolon naton niya makaban diri man sa bahin sa aton sa nga pagpalagad ang pinakalaytas, no, sa diri nga mga impormasyon diri sa bahin sa aton sa nga pagpalagad. May latest mga follow up dira karon ng patrol si Bombo Carla Medefenso. Duga pa sa informasyon report karon ni Bombo Dennis Rubica, Provincial Capitol ginpaidalom sa disinfection ini matapos sa pagsanunsar pag-anunsar makabanan sa aton nga provincial administrator sang tinikdan sining adlaw sang Sabado. Sa pag-interview naton sa iya, no, nga gin-confirm diri kag unang ginpaig diri sa Bombo Radio nga because ang ginabatsyag sa mga Capitol employees, no, nga malasakit, no, nagakatrangkaso, nagakataro, may ubo. Temporary anay nga isarado ini for 1 week, no, for disinfection, no. Ini after man nga nagpositive ang ato sa Riga Gobernador sa COVID-19, Governor Bong Lacson. So ginmitingan upod sa acting governor, Vice Governor Jeffrey Ferrer
mga plano ti amo ni ang nahisugtan. Sa plano iya makabanan nga i-disinfect, no? So ibalaon tanay karon kay natigayon kuno ini kaina. So although may mga skeletal force lang, no, kagin pamutang dira, no, sa provincial capital, kay budlay na nga mag-inasud-asud pa bala, no, ang mga maglat nanay sa mga trangkaso. Of course ti balaon taman bawti ginapalinong-linong la kita makabanan sang kuano sang bulkan Kanlaon. So ano nang latest makabanan sa siring pinaka-latest nga update, no, status ang Vulcan Kanlaon. Wala tayo makaroon sa report ni Bombo din sa Rubica. Samtang report makaroon ni Bombo Ansindo Surilla. At naman sa atong siring pangalagan sa atong siring yang palatuntunan. No, so ang pilasyon iya makabanan ni Vice Mayor Elucid Familiaran sa bahin sa probinsya. Sa kaiping sining nga LGU sa kalakip man ring Cebu kag sa bahin sa area sa Oriental, no, ining pagdula iya makabaran sa negative RT-PCR test result sa sining as requirements, no, sa pagsulod diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. No, so basta ti outside ka Japon iya sa Region 6, no, kay ti ini unagin pagwa sa executive order, no, ni Mayor Evilio Bing Noradia ang ang negative RT-PCR test result is no longer required, no, sa mga gusto nga magsulod diri sa Bacolod basta, no, nga ikaw ang ari lang sa Region 6. So after nga pagpagwa sang executive order ni Mayor Bing Leonadia, galeon man nga napagwa sa executive order si Mayor Jerry Treñas sang Iloilo, lift man to nila ang requirements, no, nila dito sa kutob magsulod nga taga Bacolod, no. So tibal o terekro sa chairman sa local IATF sa syudad sa Bacolod, Vice Mayor Elucid Familiaran. Of course ti angot naman iya makabanan, no, ano ang latest, no, kay sa Iloilo do okay naman to. So ti speaking sang biyahe sa mga fast crops, inibla daw kwan ini, no, nang ay sa gidagagin pauntat anay ang biyahe sa mga fast crops. So ti may mga plano na bala so far ang isa sa mga operator sa fast crop company diri sa may syudad sa Bacolod. So isurahan ta na karon, no, po sa kay Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI. Pila pa karon ka may impormasyon nga aton sa nga pagatutukan, oy labay laman akon ang kaso sang Iloilo iya makabaran sa COVID-19. Oh, nagatimbuok ba? No, way ka muna kulbaan sini taga Iloilo, way na kulbaan sini. No, sa sini nga kaso in a day, in a single day, no, sa di makabaran ang kaso do sang Iloilo 600. Sus kahapon. No, ka report iya makabaran usa tilikdan sini nga Sabado. No, kita di double digit lang tayo kalalain na taligan ni. So ang Bacolod subong pila lang, no, ara lang kita ko sa lapaw makabaran sa tag 200, no, kakaso ang diri sa may bahin sang syudad isang Bacolod, no. So do medyo gakwan nagtana, no, nagatihin nagtas na. Kung muna makaso tayo pag maglabot ba pahilayo lang, no, kabay pa, no, nga hindi na di maglabot sa aton yung makabanan nga 600 gid ang kaso yan naton sa sulod ya sang isa ka adlaw. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 22 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7. Kabugusan nga kaso sa bilog nga Pilipinas subong adlaw, ara lang ya makabanan, no, sa bahin sang sining 24,938. Sige, no, ara na tempranohon naton yung makabanan, no, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI si Sir Frank Carbon. Bata, no, Sir Frank, payong gabi sa imo, live ka diri sa Facebook sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube. Upon nimo si Bombo Pons. Bombo Pons, mayong gabi. Thank you, Gida, sa imong imbitasyon para makaistorya man ko sa pana. Go ahead, sige, Bombo Pons. Yes, sir. Salamat gid Sir Frank, no, sa sining time, sir, no. So sir, on the best, ano, after sa sining pag lift ya makabana sang sining requirements, no, negative RT-PCR test result, Sir Frank, ano so far ang mga plano naton, no, diri sir
sa biyahe kay damo gyud nagapamangkot ti daw medyo na dilatar ang mga transaksyon nila dito sa Iloilo. Sir Frank, kasunod sa sining pagpaidalom sa aton sa alert level 3. Sang kahapon, Domingo, nabaton ta ang executive order ni Mayor Bing nga why na siya require sa RT-PCR test basta bakunado ka. Sininga Lunes, si Mayor Jerry sang Iloilo nagpagawa man sang iya nga executive order nga hindi naman siya mag-require. So kaina tapos panyaga ang barko ta nga naka-shelter sa ato sa Iloilo gin posisyon ta diri sa Bacolod. Okay. Wala nagaling sito kaina alas 2:50 subong ti arin sa Bacolod kay buwas masugod kita biyahe. Malin kita sa Bacolod alas 6:30 sa ngaga. Yes sir. Daw temprano pa. Ang dason siya nga trip sa halin sa Bacolod launa 10 na sa ngapon. Kag dito sa Iloilo, maling kita to alas 11:30 sa aga, kag malas trip kita to alas 2:50 sa hapon. So suliton ko, ang Bacolod alas 6:30 sa aga, sugod buwas, kag alauna 10 sa hapon. Ang malin si Iloilo alas 11:30 sa aga, kag alas 2:50 sa hapon. Halin Lunes, ista na Domingo. Diretso amo nang aton nga schedule ng atong barko. Okay, no, so mayo gid niya, no. So tagduha lang gali ka trip sir, no. Every day. 2 round trips. 2 round trips. So duha halin sa Bacolod, duha man halin sa Iloilo. Sa ka barko lang. 2 round trips. Okay. No, so ti ko magamusin na kung halin diri sa Bacolod first trip, ang last trip dito man ni shelter Japo sa Iloilo sa hapon ang barko. Hindi. Diri Kung Japon. siya ma-first trip, diri siya ma-shelter sa Bacolod. Kinahanglan last trip siya 2:50. Kag ma-sleep siya di, tulog siya di sa Bacolod para maka-first trip naman siya pala nga adlaw. So last 2:50 ang last trip talin sa Iloilo pakadto sa Bacolod. Okay, no. So ti amo ning ginapang meetingan, no. Sir, what about sa iban nga mga company sir? Kay niya sa Wisam lang ni sir, no? Wisam Express lang. Ang may isa no, ang tugo ay na to kabalik for almost pila na kabulan. Ay na siya kabalik kag nagsabisyo di sa Iloilo Bacolod. Ang nabilinda amo ng Ocean Jet abe. Pero tungod kay nagproblema man sa mga barko ito sa Cebu sang Udet. Gimpabalik ito anay isaya ka barko sa Cebu kay mas damo to pasahero subong. So may serbisyo siya to sa Cebu. Ang Wisam naman niya diri naman sa Region 6 Iloilo Bacolod naman. Tunga-tunga lang namon ang serbisyo para nga ang mga isla sa Visayas may mga fast grab gid no. Kay dito sa Cebu kinanglanong ginang no connection nila sa Ormoc, sa Tagbilaran, sa Leyte no. Maasin Leyte. Importante gito man. Okay. So do pilak semana sir nga way ka mo biyahe? Di kung madumduman ko daw, mga 2-3 ka semana siguro. So, sa sini nga on and off ang biyahe, ti mayo lang may ara sang Wisam, ano? Ganaga sustainer sini, pero asto sang income siguro sir, ti until daw siguro ang kapirdihan, ara man Japon sa sini nga negosyo. Bombo Pons, may ara taroro. Kung wala pa scrap, ang roro tayo, sige-sige biyahe sila ya, kay ti more of cargo na sila vessel eh. So, kinanglan ng cargo, sige agiyo. So, sige sila biyahe ya, kay 70% sa nila revenue alin sa cargo, kung mga trucks na lang, adalag ko. So, sustainer nila. Kami ya baliskad, 90% ya amon pasahero. Ang 10%, kuning gamay-gamay lang ginahan carry ang aton nga mga kwana. Kag mga pouch lang. So, kung wala pasahero daw, hindi gid viable ang operation. So, kinanglan may pasahero gid kami nga unod. Okay. So, ti inin Japon, di ba, ti ko nagbalik kita sa Oo, mera kita kuan.
Bomboson, mga utod ang mga internet. Oh. Bye ka. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Sige, balik na rin sa aton yung pagparagat. 90 minutos na nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Okay, balik kanta sa Frank. Pasensya no? Nautod, no? Kadali, sir, no? So, sir, sa lingkod to pamangkot ko. So, balik kita sa dating gawi nga basta fully vaccinated nga vaccination card. Amo lang gining requirements naton. Dalang imo ID. Yes. Kag ing imo nga backtrap card kung diris ka sa Bacolod. Bacolod ng tracing. Okay. At dito sa Iloilo, ila manabla Iloilo nga trace para lang na sa contact tracing kung kinanglanon at least may record ka nga nagsulod ka sa Iloilo o nagsulod ka sa Bacolod. Okay. Basta hindi piki. That's why kinanglanon ang ID mo para i-match ang imo nga vaccination card sa imo ID kay vaccination card ta wala retrato ay man perma. Correct. So that's why nga ang imo na lang nga government ID para malantaw nga imo gina nga vaccination card. So dira pa lang nga bagay ti makita naton ang stricto na pagpatuman ninyo, no? Niya kon mga kuan lagi siguro sir authorized, no? Nga biyahe sa kaysa leisure travel hindi pa man kita gurugid maka-kuan sini maka-permit. Wala na. Basta bakunado ka. Okay. Free ng movement mo. Why na ginapamangkot kung leisure travel ka o hindi? No? So, either you're in business, you're employed, or whatever, basta matabok ka, basta vaccinated ka, in short, gintanaw na sang aton nga lokal nga gobyerno, nga ang movement sang tao, i-allow na gid nila, basta bakunado ka. Parang aton ekonomiya, ang mga negosyo mag-abri na, para ang trabaho pagbalik. Okay. Ito mayo gid na, no? At least dire na-inform naton aton sa nga mga kautor kay sa duha ka semana especially iban siniser, no? Gadali bla kay magsaling ka fast craft sa dasig lang mo, no? So more than an hour lang Iloilo ka na, di ba? Actually, hindi lang ang tao, kundi mismo ang mga negosyante ta. Kabalo ka man siguro, no? Utan, talaba, itlog, baboy, manok. Kaging sa kapisto nga mga kwan, nga kasag, gadabot man na di sa aton, sige ni siya pakadto pakare. Bisin, milyon-milyon na nga negosyo. Oo, dako na. Which amo na siyang mga livelihood nga nadula. Kay kung magamit sila roro, kisa ang ilang nga talabada, gagwan. Gabaho? Gagapere, gagabaho kada. No? Oo, amo man ang mga manok mo da, gagkatunaw ang yelo, maperdi man. That's why, kinalang fast crop kara, press cap pa mga bot sililo. Dako na nga negosyo.
Aral na makita mo sa pier na dako gina nga negosyo da. Way labot sang tao nga gaobra, nagapangumpra man to si ilo and everything. So amo na siyang nadula tungod pa sa Pasko. Now mabalik naman na. Kabalo ka man sang pier na dako pa na sang sa SM nga negosyo kay 24/7 way untat na dayang tao. No? 24 oras sige lang giyo and everything. So it's a big nga source ang livelihood, employment, tiyog sang kwarta ara sa puerto basta ga abri lang puerto kag ang barko ga pakadto pakare sa duwa ka class A cities pa na yang Bacolod City ba Iloilo City class A ano damo kwarta. So amo naman ang nakita sa aton duwa ka mayor nga abrihan gid para nga ang kwarta mag-circular sa duwa ka isla, Negros kag ang Panay. Okay, no, so ang pamangkot kay ti okay lang ni kay naga-sustainer ang inyong company. So sa presyo sang krudo, ti nagaubo man ta sir kag gasolina nga amo maning kinanglanon sa barko para nga maglakat. Base depende sa volume ni sa maabot nga mga inadlaw, lantaon nato ni kun bala pwede makasustainer man. Tipo kung daw alang-alang gid mga ayo naman kita sang tawag la fuel surcharge bala. Oo. Tas to offset sang increase in fuel ta kay dabot. I think madabot na siya siguro sa pump price, siguro madabot sa sobra 50 ng diesel, no? Okay. So, depende pa na sa volume kay basig rasyan man kita nga may volume enough man nga maka-recover kita, no? Hindi tanan magpa-increase kay kabalo man ta nga daw pigado man sang tanan, no? Ginawa man gani nga maka-negosyo para may kita man may kadala man pagkaon sa lamisa. So, opera naman. So, ang actual nga plete karon sir pila? Ang pinakabarato, I think 275. Ang aton daw first class daw 400 plus ba? 450. Oo. So 275. Kuan na one way lang. One way lang. Oh, okay. So, di ba daw may mga round trip man na kamo nga gina-offer sir, no? Subong tungod kay why kami kapasaka, why na sang round trip discount. Okay. No? Oo. Amo na siya, no? So anyway, di pa ta kabalo na pasalo pa ni matapos sir. So diri kita anay way ta mahimo, no? Ang importante dira nga ti makaserbisyo man no? Ang mga fast craft company naton sa mga pasahero nga magatabok-tabok within diri lang ya sa aton, no? Sa Region 6 Sir Frank. Tama. Kay kinanglanon nga ang ekonomiya sang duwa ka isla Panay kag Negros magiyoged kay kung Negros lang ka bikado kalang-alang kunang kwarta diri lang magtiyog-tiyog sa aton sa isla Negros. Pero kung malakip tang Panay duwa ka banwa, duwa ka isla, daw damo nga kwarta magatiyog, no? Dalon sang taga Negros tong kwarta, negosyo ito. Amo man taga Panay kadto man diso ang kwartang circulation. Mas damo ang kwarta ga circular, mas damo ang negosyo, mas damo sang trabaho. Munang napangita ta. Kinahanglan maabri gid ang mga negosyo, may kita sila nga maayo para makadugang sila trabaho. Kay amo nang number 1 after sang COVID, ang dason nga problema ta trabaho kakulang sang trabaho subong. Okay. Sige. Anyway, hibalo naton, no? Ini ka panilaga na. So ang kaso sa Iloilo to sir 600 plus. Lingko palayo na matabo na di sa aton, no? Gali kay kita di daw masinulundon kita diya. Naga Ramboy lata 200 but still we are in alert level 3. Oo. At ang aton nga mga opisyales lokal for the last 2 years natun-an naman na nila paano magawa. In fact si Mayor Jerry sige na siya to pinauntat ka na ganitong isa naman to katubang tipong kuno sa dinto. Nga dito parahaya, no? Immediately untat hindi ka mo da pwede anay katipon-tipon lo baligya kuno to sa dinto nga area. Update man si Mayor Jerry, no? Oo. Okay. Sige. I think they'll be able to solve it ang amon paglantaw by as early as first week of February. It will maamat na panaog na. Ang iyasang Iloilo man. Okay. Sige. So with this, Sir Frank, thank you gid sa siring panibago nga announcement, ano? Good evening sa imo, sir. Sige, Pons, thank you gid. Salamat nga makapa-announce kami sa mga schedule ta, ha? Anytime tawag lang ha. Mayong gabi liwat, Pons. Sige, salamat gid. No, Mr. Frank Carbon,
ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kon MBCCI naman sa mga manager no sa isa ka fast craft company. Mahilo ka may harap pa wisam no? Nagasostener yung mga kabanan sa pagbiyahe, no? Pag-cater sa ato sa nga mga pasahero from Bacolod to Iloilo, Iloilo to Bacolod, vice versa. Pero na, limited sa Gapon ang trips, no? We have 2 round trips, so equivalent to 4 trips. 200 sa Bacolod, 2 man sa Iloilo. Halin diri sa Bacolod, no? Buwas, aga, no? Abuto sa Iloilo. Pag alas 11, alin naman to sa Iloilo, balik naman diri, no? Sa Bacolod. So, kung hindi man lang gid importante, tinagay tanay sagad ka layaw, no? Kay, makuan tagid anay, ulaton tagid anay ang, magtawhay. No? Kinablang kay subong nga daan, tiyo magsilik ka sa isentos yung kaso, to sa Iloilo, kakulubaan, mas ni man? Kung ako may transaction sa Iloilo, hindi na lang ko maglakat, magmusni. Bisan pag fully vaccinated ka na, no? So why na requirement sa negative RT-PCR test result, no? Ang kuha na lang sini, ang fully vaccinated ka o may backtrack ka. May espas ka man Japon. Hindi ka makasulod diri makabanan, no? Sa bahin sang syudad sang Bacolod. O likawan tanay pagpamiki sa mga dokumento kay ti basi kamo naman ang magsikat sa radyo, masikat pa sa social media. 40 minuto sa kaligan sa tag na alas 7 sa gabi, balikan ta report ni Bombo Ansen Rosorilla. Hatal kita na pila kumapanomdom. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba,
Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo ba
Nabala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagan. Ano sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 51 minutos sa rekaligan sa tak ng alas 7. Sa gabi rin sa aton sa ring panatuntunan. Sige, time check na itong report ni Bombo Ansindo Surilla para masugpunan tatong issue na itong sa kay Sir Frank Carbon. Ang local chairman sa ITF, no, dari sa syudad sa Bacolod, bahay sa Mayor Elcida Familiaran, no, nag-apinar. No, nga kung pwede nga hindi na pag-requirement ang negative RT-PCR test result, no, sa mga lugar outside sang Region 6.
Kay una ni makabanan nga gin pagwa no napagkit sa executive order sa ato sa ring alkalde sang syudad sa Bacolod Mayor Emilio Bing Noradia. Sa within Region 6 niya kinanglan ang pagpakita requirements no sa pagsulod diri sa Bacolod sa 72 hours nga negative RT-PCR test result. Apilasyon diri ang Bacolod sa probinsya. Wala na sa RT-PCR sa Manila, Cebu and other LGU travelers outside sa Region 6. Okay, so far daw na tested and proven naman naton no nga bisan pa paano magkuha naton no malimitahan pagsulod diri kag malikawan naton ang pagsulod sa Omicron variant no nga kadasig sang transmission sini or mutation. May pagpamaylo gabi kay Ma'am Kaysel Labrador no Mimi Aranita Trujillo no kag of course pila pa ka mga listeners naton nagatutok si Roland Carlson. Thank you good sir for watching and listening sa Facebook kag sa 630 kHz. Sige, ano pahayag din ni Vice Mayor Elcid Pamilaran agod sa siring mga apelasyon man dugang no sa aton nga local IATF diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Check nato ni karon dugay-dugay no apod sa aton nga City Hall Beat Reporter Bombo Ansindol Sorilla. 53 minutos sa nakaligid sa takna galas sa 7 sa gabi diri sa aton sa ringa palatuntunan ti sa ko gina kundi man lang importante nga ti alakat ka to sa Ililo no kwatanay no ibitaon tanay. So paro na ti bantong mga utod naton ko isa may mga kapartidusan man to sa Iloilo ti paro na no di ta mabalik kawanda ka may magkalamatay nga mga utod naton no so ti kinanglan gid ang presensya ta dito magawa naman ang problema basta fully vaccinated ka naman lang mo no basta fully vaccinated ka wala naman na isang problema. Sekta si Bomboan Sindol Sorilla sa piyak nga linya. Bomboan may gabi please come in. Bobo Pons, wala man sang nakita nga problema si Vice Mayor Elcid Familiaran kung hindi i-lift na abi no ang negative RT-PCR test nga requirements diriya sa aton ko sa mga inbound travelers diriya sa may syudad sa Bacolod. Ini matapos Bobo Pons nga si Mayor Bing Noradia sang tinadikdan nga or kahapon nga adlaw nagpagwa sa executive order number 3 nga pahayag iya Bombo Pons nga gaalaw na no nagapahanugot na sa mga inbound travelers sa rin sa Western Visayas nga kung wala niya sa negative RT hindi na nga pahanugutan na nga wala sang negative RT-PCR test iya sa pagsulod diri no Bombo Pons basta fully vaccinated ka. Ti ang hambal diriya sang BC Alcalde nga chairman sang Bacolod Interagency Task Force sa Bombo Pons niya ti mga buki na lang kita yang upod ning COVID kiti mga fully vaccinated naman kita. Kati ano pa yang i-restrict mo kati kunang Iloilo to gani alert level 3 man kita sila. No, taas man itong mga kaso ti ang Bacolod ya alert level 3. So why gid iya sang nakita andra nga problema. Basta ang pag-encourage andri iya Bombo Pons nga dapat magapadayon nga vaccinated no ang aton iya nga mga kauturan. Ikaduha Bombo Pons na ibaruan nga hindi ma-allow subong ang mga inbound travelers halin sa Cebu, halin sa Metro Manila or sa iba'n pangabain sa Pilipinas. Kaya syempre, kung magsulod sila diri sa syudad, sa probinsya, sa Negros, sa Bacolod, like mahugpa sila sa Bacolod, sila airport, Bombo Pons, syempre iya naman ay jurisdiction sa province. So hindi man basta-basta. Rason nga nagsulat man Bombo Pons suno sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, nagsulat si Bacolod City Mayor Emilio Bing Noradia, address no gina-address ini sa aton iyang gobernador sa probinsya sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga nagaapilar nga i-lift na no ang requirement nga RT-PCR negative RT-PCR test result sa mga inbound travelers man halin sa Metro Manila, Cebu o kon mga lugar kaya sa alert level 3 or pataas man Bombo Pons. Kaya syempre kung hindi ini pag-i-lift sa probinsya hindi man makasulod riya sa aton Bombo Pons no sa may syudad sa Bacolod, especially kung magkugpa ka sa airport. So
ga-coordinate ang syudad no nga gaapilar nga ti amo man ining mangina sitwasyon no. So hopefully hambal gani ni Vice Mayor Elsin Familiaran mapahunugutan man iniya bumbupon sang probinsya sang Negros Occidental no. Ti subong niya sa pinaka-latest amo na no ti padayon ka sa katon kaso ang apelasyon lang sa mga kauturan ta kung may mga bilin pa nga mga unvaccinated magpabakuna na no. So bumbupon pamatian nato ng kabahin sa aton iya nga interview sa kay Vice Mayor Elsin Familiaran. But honestly, same level kita. Ano bala ang possible na bumbuan sa ASF? Di ba nga ito ng agriculture, ginasitiit nga hindi ito nasudlan. Sa munang purpose actually, sa aton at PCR test, kung ang aton case, kung wala pa di sa aton, or wala pa sa isa ka lugar, virus. Gina-require ang mga measures, preventive measures na makasulod, himuong kanan. If you have noticed, ang Manila wala ka-require at PCR test. Yes. Diba? Because during the time, very low yung aton cases. So, we have to control sa transmission. Now, karon the same level kita. Ang virus all over na. Yes. So what is there for us to control? Okay. So muna ang logic na kita naton. So nagbigay din si Mayor, i-lift na kay wala ka na siyang i-prevent cases na ganit with 300 na. Ano bang i-prevent mo? Correct. So munang ginareklamo siyang tumuluyo saan yung fully vaccinated na pala. So, very costly na. Hindi na bala necessary or not that important na kay ari na di. So, whether you like it or not, man, ang lapta na. It's on the same level kita. Applicable na siya sa mga areas na wala pa sunod ang virus or very low ang viral loads ng isa ka komunidad. Importante laman Vice nga vaccinated kita, no? Importante da yan, correct na siya isa sa mga presyo. Wala ang gitaguro choice ni, but mga buhi kita nga ang COVID haris palito ta. So, halong ta. Vice, sa pinaka-latest nyo hadol, anong mga ginatutukan nyo subong? Well, isa may arap na si Mayor request sa province na elite man. Kaya amo man the same region and dati amo na bala bumbuan. Ang ilan to sa Manila, unlike before na 2 days, guwa ng results mo. Subong niya tungod kadamo siyang nag-test, talaga 5 days. So, ang palisiya, within 72 hours, ang pagkagawa siyang imo results, expire na. Very costly na siya. Only that, required kita siyang siyang antigen sa accredited ng mga labs. Yes, Okay, barato lang. And that, kung antigen ka sa origin, pag sakay mo, 1 day na imo. Buat siya results mo, pwede ka na. Vice, ano imo mensahe subong Vice sa mga pumulyo kay Rice pada naman ang aton kaso at taas naman gid sini nga mga inadlaw? Well, bumuan, doon nakatuig ang aton historyhan sa iti. Doon nakatuig ang aton educated informed public. So ako lang, wala nang guro siyang ni isa. Wala pa kabalo siyang himuon niya. So, yung said, yung mga buhi ka nga ng COVID, halong ka. Kung if possible, ipabaksin ka mo. So, amo na ang concern subong nga gusto abi ni Mayor Bing
sa mga opisyales sa Bacolod nga i-lift na lang ng negative RT-PCR. Kung mag-RT-PCR test ka, Bombo Pons, di ba na required 72 hours, di pagwasi na, ihalapaw na. So, hassle sa mga Bacolod nun nga gusto magsulod nga mahugpa dira sa airport. So, ginahingyo sa gobernador nga kung i-allow na lang na siya nga may baski antigen test na lang na bala Bombo Pons, ina ba lang di ba antigen test nga negative, dasig lang na iya mo. No, although syempre amo nang ginabali di amo na siya ka ano na nga tawag Bombo Pons, hindi amo na siya bala ka nang accurate pero ti i-allow kay because man sang sitwasyon subong, no. So amo ina ang ginahingyo. So hopefully kay ang ginsulat ini January 22 na petsahan ining sulat ni Mayor Bing Donadia. So hopefully kung ano man ang mga reaksyon diri sa probinsya sa Negros Occidental, kung mapahanugutan ang mga inbound travelers naton diri sa may syudad sa Bacolod nga mag-abot dira sa Bacolod sila airport nga maski may negative antigen test sila, mapahanugutan lang sila nga makasulod diriya sa aton, no? Hindi na yang kinahanglanon gid sang negative RT-PCR test. Pero kung sa bagay, bumbuan may punto man si Vice Mayor Elcid, no? Kaya nga, pareho naman lang alert level mo. Ano pa, ato striktohon abida? Oo. Tiya mo na bala. So, tapos subong kung tanawon mo. Lain damo to ang kaso, tagapanglakaak, pero bumbupons, kalabanan, mga symptomatic naman lang, no? Or kalabanan, diriya, kay vaccinated ng tao, hindi amo na kalala ang epekto. Unlike tuya sang una, nga sus, ang hospital, tuya bumbupons, nagagutok gid, no? Gapuno, gidya. Kaya ti atuya, before 2020, early of 2021, why patuya, di pa yung tanan na vaccine, bumbupons. Ang sitwasyon naton subong, sa Bacolod, dyan na labot ng herd immunity, sobra na kita sa target. So, amo na, no? Kay that is why nga do ang maski amo ning analysis sa mga healthcare naton, mga experts sa mga doktor, no, sa Bobo Pons nga hindi siya amo na kapatal subong, no, kung comparar before because no kalabanan sa mga tao vaccinated na gid man. So dako gid ang bulig, no, kung vaccinated ka. So, Bombo Pons, amo ni so far, ang update, report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Ang interview, no, sa makabaran sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman sa local ATF, no, dari sa may bahin sang syudad sang Bacolod. No, ang paghingyo dari kapilasyon man sa ngati kung pwedeng madula na lang ini, no, ag negative RT-PCR test result nga requirements, no, kay siling hilati do period naman lang kita alert level. Di ano pa bing aton nga striktohon. That's why sa managura sa marason nga tigid lift man diri, no, ang sa Visayas, basta Region 6 nang, no, magsulod ka diri sa may sudad sa Bacolod, no. So why na kinanglan ang negative nga RT-PCR test result, no, sa bahin sa aton sa nga mga kauturan, no. So ang aton nga kuan diri nga ginalantaw, no, nga syempre, no, parang hindi na mabudayan besides, no, pero kung insindihon tagidya, no, isa man sa mga measures, no, hugot nga measures patuman naton, no, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Pero dugang huol, no, ina, pero importante fully vaccinated na kita and hindi magisiling tanan kita, no, sa diri makabanan ang naka-booster na but amat-amat naman. Kita nga naka-booster booster shots, no, ang pila ka mga kauturan man naton, no. So basta fully vaccinated kung di nga sa pang-carbon dapat may corresponding ID ka na, no, parang nang ma-verify ta kung ikaw ginman ina kaya vaccination card pwede niya mapiki mo. Pero ang ID mo kami picture, tila tawag na ng picture kung pareho na sa imo personal. So kag mga perma mo manda no, sa vaccination card kay may perma ka manda, no, sa vaccination card. So ang kaso naton so far amo na sa naga
lapaw 200 isa magdubo sa 200 ang kaso naton. No, so pero ini sa gyapon ti amo na pasalamatan ta kay still no bisan nga muna ni ang mga kaso taga tinaas no but diri kita Japon nagapabilin sa alert level 3. Kumbaga ang equivalent ni is GCQ no sa una na anda naton nga mga quarantine status diri sa syudad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 8 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 8. Diba sa ato sa ringa palatuntunan no? So this time si Bombo Dennis Ubica check manaton dito sa report no? Ni Bombo Dennis Ubica kayong payag to ka ligad nga Sabado ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz no? Nagpahayag makabanan nga ti paringan sang disinfection no? Capitol closed for disinfection for 1 week. Pero may mga kuan man ni Japon may mga ara sang skeletal force or employees nga naga-duty no parang hindi mahamper man ang operasyon yung makabalan sang provincial capital sa mga vital nga mga kuan vital nga mga offices no naton no kay ti bisan pa paano hindi tagid pagbayaan ang pag kuan pag serbisyo para sa aton sa nga mga kauturan. So sa mga taga para bati nato the same time sa ato sa mga kabombo gin disinfect ini kay na and ti balaon ta man ang latest status ang bulkan Kanlaon tin nag kuan na yo nag linong-linong no do nagkuan naman siya nag albruto naman siya. May mga record sa gyapon nga mga volcanic quakes no sa mga area nga malapit sa palibot sang bulkan Kanlaon. Check ta ma report sa Negros Occidental Provincial Capital. Si Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, please come in. Yes, Bombo po, unang adlaw sa aton sining pag temporary shutdown o lockdown sa aton sining mga tratapan no sa Capitol Provincial Bongpons after nga ti damo-damo no mga 21 ka mga empleyado sa Capitol Provincial sa natuhay nga mga departamento no ang nag positibo sa COVID-19. So sugod subong adlaw until sa Friday lockdown no ang aton sining provincial capital. Kay nabumupos again disinfect no sa aton sining PDRMO upod sa aton sini mga membro sa Bureau of Fire Protection ning aton nga mga tratapan dira sa aton sini Capital Provincial particularmente Bombo Pons ang dagit sa main capital building kay daw damo gidabong po sa aton nga mga kauturan sa aton nga ni PIO sa admin, sa SP, sa Governor's Office, sa treasurers, provincial treasurers, may mga kaso sa COVID-19 dito ganun sa PHO, may araman bubupons, may isa man to ka personnel sa PHO ang positive bubupons. Ang damo gid sa provincial planning 4, ang sa provincial legal office 4 man, tagduwa sa provincial treasurer kag provincial duwa na gid sa provincial health office bumupons governor's office isa, general services office Congeso isa, office of the provincial agriculturist isa, provincial information office PIO isa, sa Nulicita di may isa man, sa provincial human resource management office isa, provincial engineering office isa, Provincial Administrator's Office, saman, kag sa ato sa isang ang palawigan, may isa man ka nagpostibo bumupos so 21 tanan ka mga provincial capital employees ang nagpostibo mo ning sa tukon nga agi lockdown anay until Friday ang aton dira nga pagtransaksyon sa mga tratapan sa aton sining provincial government office kag sinaton ti kuan ang mga empleyado work at home mambo sa mo ning amo na yang kaundan man sa kuan sang order, memorandum order
nga ginisyu ni acting governor na Vice Governor Jeffrey Ferrer katibal antama ato si gobernador nagka-positibo, isolated for 10 days bumupons sa muna di sa ka function siya si normal function sa muna gin designarya si Vice Governor Jeffrey Ferrer as acting governor no sa aton sininga probinsya. So kay nabumpos bilog nga adlaw na tapos gid man disinfect ng tanan nga mga departamento nga may ara sa mga personnel no nga nag positibo iya sa COVID-19 no. Pamatian ko impormasyon ni PDRMO head kon head sa incident management team COVID-19 Negros Rental si Dr. Shefard Kailian. Ang disinfection sa Capitol proper no, sa atong Gina Provincial Capitol no, ang atong PNB no, ang atong mga officers na lang hinalos tanan. So ang iba no, may mga schedule sila for disinfection na ginano na so kay tungod niya mga papilis na dapat i-ano pa sa sumungada. But for this day no, we are on may ongoing disinfection kita sa Capitol. So that is the main Capitol building na una. Sa main nasun sa PNB, may alaman sa PNB may mga ibang officers. So may ang Bureau of Fire dito sa PNB no, BST no, amon diri sa dalawang sang PNB ang ating security office at ang Capitol no, and then ang ating PHO dito sa may multi-purpose. So lain-lain ang health disaster sa ang Bureau of Fire may sa security ang under sa Provincial Administrator's Office kaya kanila may mga assignment kami kung ginamon nga disinfector kay ang among subong ginagamit sa Lysol mo. So mas tigda-tigda siya kanina sa taxi sa ilong. Bumuponso si IMT head na Dr. Shefard Kailian. As of today, January 24, as of 5 p.m., ang active COVID cases sa Negros Oriental na ang ara na karon niya sa 2,143 na kay kailangan man sa mga LGUs na ton na may mga frontliners makita sa LGUs nga nagpositibo man, may mga staff makita sa mga hospital lahat sa may provincial hospital nga nagpositibo man niya sa COVID-19 bombo so Friday pa kita balik sing normal aton nga opisina na protein mga singkaton no work at home na ni aton nga mga empleyado nga apektado sa temporary closure karon bagod sining kaso nga nag-efekto sa atong mga trabador iya sa provincial capital. So wala na transactions sa Kapitolyo? Wala pero ang iba niya nga mga importanteng departamento like aton nga disaster, aton nga PHO, kay iban pa nga mga importanteng departamento may ara lang skeletal force pupos continuous lay gapon pero ang iban nga empleyado wag na hindi ka report bumupons no work at home lang sila no with the proper coordination and supervision sila tag sa iya ka mga department heads bumupons no kay ti mo na disinfected to para sa mapila pagid kadlaw para magtinlo gid no ang aton nga mga opisina dira mo nga tigin pakamayo na lang nga kuan na ya temporary lockdown no so ato sa mga departamento especially biglog nga Capitol building until Friday bumupons Monday balik naman sa transaction kita ya bumupons. Okay. Sa piyak kabahin nakuha ito magiging siyang payag si Dr. Shefard Kailian at the same time the head sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office naton. Kay ang bulkan na kalaon bumupons despite nga ara sa karon sa gyapon nga pabilin sa alert level 1 nagapon sa alert level 1 ang kuan mo ang ano ni ang kalaon pero sa monitoring no sa aton sining
probinsya kag Fibox Bumupons ila nakitaan nga daw may ara sa nga dugang nga mga activities to ang bulkan kanaon kag suno kay Dr. Kelian nga may posibilidad nga base bala mag patigay naman sa nga phreatic explosion na ining bulkan kalaon no kay damo kuno tubig rumumpon sa sulod. Kaya mo ning isa sa mga kuan lang base may interaction ng tubig ang init na may posibilidad ng base magpagayon sa phreatic explosion. Sa mo ni ganin nagpanawagan man kay na si Dr. Kelian sa aton nga mga hikers, sa aton nga mga trekkers nga hindi anay magsaka no dito sa Mount Kanaon no kay amo ning ginabatay na kay base no may posibilidad gid bumupuan sa nga mag patigayon sa nga phreatic explosion. Amo gani ang 4 kilometers radius permanent danger zone amo ginambal sa aton nga mga awtoridad nga hindi ba pwede kasulod na ang mga tawo no kay despite nga ti no kay Doc Kelian nga may pilaw da ko mga residente kita nga may arada mga ginatalauma ang mga tanom dira aton nga mga kauturan within the 4 kilometer radius permanent danger zone sini nga tempo ti daw ginabawal anay no stricton anay hindi pagpasudlon dira ang mga hikers kag mga pumuluyo bangod singko amon nga bali na dako ang posibilidad nga base magpatagayon sa phreatic explosion no ang bulkan Kanaon Bumupons despite na ito taray sa Gapon no? Sa alert level 1 pero yan at ni Dr. Kelian nga mag-alerto lang, mag-bulubantay no? Sa mga aktibidades ni Bulkan Kanlaon. Liwat ang pagpag ni Dr. Shepard Kelian. Again, anong dumatanan nga pumuluyo no? Nga sa atong within the 46 kilometers danger zone, no, ang ating 4 kilometer permanent danger zone, hindi din natin papasugdan. Tungkol ang ating mga volcanic earthquakes, no, may arat din natawag na tornilyo quakes, no. Meaning sa tornilyo, ang Spanish term sa kang screw bala bumbudenis, meaning may mga nag-gigo sa sunod ng bulkan na daw nag-screwing or daw tornilyo nga effect, no? So, ang situation sa itong Fibox sa ato, no? May tukod na mo subong ng tubig ang atong bulkan, ang hydrothermal niyang activity na sige-sige and pwede ni siya mag-phreatic eruption at any time, no? So, among ato, no? Pwede siya nga mag-ubog-ubog. Ang daw gina-COVID naman si, si bulkan Kalaon Dumbudes, no? So, ginapanong ang tanan gid no? Wala sang may ma-height, no? Prohibited ang hiking subong sa aton nga Kalaon volcano, especially within the 4 kilometer danger zone. Tungod hindi kita gusto na nagtawag magpapagod, no? Nga nangambal man siya nga. Hindi ka na gusto nga may matabo, no? Nga basi nire-rescue kung kita dira sa baba sa atong bulkan. So, ang tanan nga hikers, no? Ang tanan nga mga tao nga ara dira, no? Ang iban na may mga kumapa sa within the 4 kilometer danger zone. Again, strictly prohibited kag hindi dapat pagsuglan ang inang bahin sang bulkan Kalaon tungod may aram siya subong sa hydrothermal activity no nga mahimo pagatunahan sang iyang natawag na phreatic eruption. Again mo ligmat no even though nga itas sa limang kita dapat mag-panic or atag sa nasulba but because our volcano is an active volcano nag-phreatic eruption din man siya. Doon po sa ating hydro, ano to, term niya, hydroactivity, no? Nga mo ni posible tunahan sa phreatic eruption, bumupons. No? So, normal anay, no? Bulabantay lang din mautod na ton within the perimeter sa Bulkan Kalaon, no? Kaya iti mo lang Kalaon lang anytime, no? Base, no? Pag, so, are pa ni Japon sa alert level 1, no? Yes, po, alert level 1 Japon mo po. So, mamanyagin nagsaka ang alert. Ang alert level tawan Japon pagaling kita mo nakitaan bla ko to meron sang daw no to activities to sulod nga daw whirlpool sa blan nagatiyog-tiyog lapos to screwing blat yung ginan ni Dr. Kelian ti ining activities pa kita na gid may ara sang movement na kag tapos ti damo pa sing tubig da kuno sa aton crater
nga possibility hydrothermal activity na nga maning posibility raan sa phreatic eruption. Kung po saan dumanta daw 2015 or 2016 itong nag-phreatic man siya, explosion ng Bulkan Kalautik, damo daw si mga barangay ang sa bago nga niligad to do pag phreatic na apektado mo itong abo sa may La Castellana, no? Labot pa da ang abo, no? Sang patigayon sa phreatic explosion ang Bulkan Kanlaon, Bombo Pons. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ay ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Diri sa ato sa ringa para tuntunan sa Zona Libre. Mabalita natin temporaryo anay, no? Nga sarado nga aton sa ringa tatapan sa Negros Occidental Provincial Capital. Mga opises da, kung may mga kuhan ka mo, no? May mga ara ka mo sang mga transaksyon, kansela tanay. No? Kay 1 week ini, so by Friday ko na daw okay naman Pero kalitas nga update na kuana, no? Na disinfect na sininga daw ang pila ka mga offices dira sa Negros Occidental Provincial Capital. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 24 minutos. Ana kaligid sa tak ng alas 8 diri sa aton sa ringa nga pagpangalaga. Sige, may mga ara lang tama panumdom Bombo Harold. Balikan nato na report ni Bombo Carla May Defensor regarding this sa bahinsang kuana, no? Ano konfiskar nga balor 20 milyones pesos, no? Nga shabu kapag pata sa pila ka aksyon sa ato sa ringa mga kauturan, no? Direti mga Maranao to, di ba? Kung mga mga Muslim sa Muslim community. Gipa-check na tontong ilang Muslim community na sa barangay 31 sa may syudad sa Bacolod. Sa bulat anong latest nga updates ini kung ilagid mang grupo ini. O kag may reaksyon man diri duga ang PDEA to check sa mga backgrounds nila. With regard sa sanin nasambit iya makabanan nga operasyon dako-dako, no? Nga operasyon 20 milyones lapit 3 kilo nga shabu. Ibalikan naton, no? Pagkatapos gidamang sa pila ka mapahibalo. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na rin sa atong saring nga pagpalagan. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 34 minutos sa rekaligan sa taknang alas 8. Panagkapanagap mati diri sa gyapon sa atong saring nga pagpalagan sa Zona Libre. Po sa ilagad Bombo Ponce Espino. Grabe man, no? So balikanta ang ining hitabo. Kinadra sa pagka-confiscal sa patapos sa Philippine Drug Enforcement Agency upod sa aton nga mga sniffing dogs. Sniffing narcotics dogs naton, no? Kag sa bahin man sa Philippine Coast Guard. Palo man sobra 20 milyones pesos. No, kabalor sang sabo. Ti imagine, no? Mga lapit 3 ka kilo ang nakonfiskan din iya sa isa ka Roro vessel. Di how come nga na confiscate ini dire dito sa Dumangas wala. Ano na tabo, no? So ti amo man ko kay Isabela ang mga paghalogta sang mga measures naton sa pagamatuod sa Dumangas to magtabo ka to do so ay naman lang, no? Bisa may dala kang salakyan. Duway na bala sa may nagalibot balang sniffing dogs. Ang Dumangas Port ang ginanamin ko, no? So Dres Bacolod yati lakat ka mag dongka yung barko may nagasaka ginayang Coast Guard kag ido. Then may karon kay, no, ginpatiyog-tiyog ang ido palibot-libot ang ido sa salakyan, no? Sa ido may lain nga man sa hutan ng ido pumungko ang ido. Siling sang ido bingo na. Di ginbusi-isi sa mga kapulisan ara gid, no? Ang ini nga droga. No? So mga Maranao brothers naton ini meaning to say Muslim community, no? Ini sila, no? Ang mga nagkadadakpan sinigid lamang iyang adlaw, no? So ining duha gagin kilala, no? Sa kay Aslani Di Sumangkop Usman, residente sa Lupisayan Street, Braga 31, Bacolod City. Kag Jalani Muhammad Ambulo, residente sa Villa Angeles Subdivision, Barangay Villamonte, Bacolod City. Kung ba-check naton ini sa Muslim community na sa Braga 31, kung bala ila ini mga membro, no? Kag ting 4 maraksyon diring PDEA, angot sa ni, no? So si PDEA Regional Director Alex Tablate, no? Na initial mo kita ang istorya ginasaya, pero sige lang basi palabutan taman ni sa corona. Di sa atong sari nga pangalagad, no? So pero this time check tanay ang report ni Bobo Carame Defensor sa sari nga follow up kag ti paano ini na dakpan o kag ti pamangkot da may liabilidad bala, no? Ang barko ti barko ngin sakyan may liabilidad bala nga way isang ma-measure sa patuman dito sa Dumangas.
Check naton ini mga kabanan sa ato sa ring mga katol same time sa ato sa ring matag permati. Si Bombo Carla by Defensor sa ring follow up. Bombo Carla sa report, please come in. Yes, Bombo Pons. So, Bombo Pons, din follow-up ini nato, no, sa katapos ng Islamic Center diri sa syudad sa Bacolod sa area sa Barangay 31, Bombo Pons. Susunod sa ila sining imam, no, dira sa may Islamic Center, Bacolod City, Barangay 31, Bombo Pons. Susunod sa iya, hindi niya kilala ining duwa ka mga nagpakilala nga Muslim, Bombo Pons. Kaya, wala ini siya minasibatan nga dira naga-star, no, ini nga mga suspetsado, ini nga mga Muslim brothers nga ni Bombo Pons nga naging kilala kay Aslani Usman kag kaya Halani Ambulo Bombo Pons. So ini si Usman nga ni hindi ini siya kilala sa ni Munib Kali Bombo Pons sa ila sini nga imam dira sa may Islamic Center. Susunod sa iya madamo na kuno sang gamit sa ila sini nga address kag sila ang nagasupalpala gakaanhan Bombo Pons gakabalikan bangod nga ang ila sini nga address amo ang ginagamit sa mga illegal bala nga mga hinimoon. Si okay lang na Bombo Pons kung gamiton basta sa maayo lang, hindi lang niya sa malain Bombo Pons bangod niya sila ang ginabalikan kag sila ang gina-checkyar sa area Bombo Pons. Kag kilala naman ini ni punong barangay sa barangay 31 Bombo Pons ang mga pumuluyo dira nga mga Muslim, no. So na ano na ni yes, Bombo Pons. Sinaklaro ta, why sita siling nga nag-generalize sa mga miyembro sa Baranao di Muslim brothers and sisters nato na. Oo. So ang ginatugod tala ni mga nagkaradakpan ha. Yes, ang mga nagkaladakpan din sa ni nato sa area kung kilala ini, no, sa Muslim brothers o kung mga Muslim sa area sang barangay 31 tisunod sa ila Bombo Pons hindi nila kilala ining duwa ka mga suspetsado nga nadakpan sa Bradford Port Bombo Pons. So wala gid ini sila sa nga i-record dira sa ko na nakita no ining mga suspetsado dira sa area sa nga barangay 31 tibase kung gingamit naman ang ila sini nga address kag sila ang maulamid naman Bombo Pons. Siya mula na ginapanawagan ni muli Munib Kali Bombo Pons sa ila sini nga imam sa Islamic Center nga hindi lang paggamito ng ila sini nga address sa malain nga hilimuon Bombo Pons para sila ang pag-engage sa illegal nga droga Bombo Pons. Kaya ini sila pangabuhi ini sila sang insakto dira sa area sa nga barangay 31 Bombo Pons. Oho, so kay para guro sa ila kadalahig sila sa kay muan sang kasubong nila nga mga Maranao Amo gigani Bombo Pons kay tiso naman niya sa iya kilala naman ini sila sang barangay captain dira nila Bombo Pons kay kung may mga relief goods na ginahatagan man sila sa area dira sa may barangay 31 pero siling ining duwa ka mga suspetsado hindi nila ini kilala Bombo Pons. So pero Bombo Pons, ining ilang address ni amo ni kunong napagkit sa driver's license nila? Yes, Bombo Pons kaya mo managani ang natingala gid ining nong imam sang Islamic Center nga ila naman address ang nabutang. Sumadamo nagali Bombo Pons ang nagagamit sa ila sini nga address nga ginagamit lang sa kung ano dira nga mga hilimuon. Tiyo kailan na kumayo nga mga hilimuon Bombo Pons ang iniya gina nila discourage gina nila ang paggamit sa ila sini nga mga sa ila sini nga address sa mga illegal nga hilimuon Bombo Pons. So, Bombo Pons, kumatiyan na ito, nagpahayag gikan kay Munib Kali, imam sa Islamic Center diri sa syudad ng Bacolod. Sir, miyara, sir, sang nadakpan, sir, sa area sang Bradford Port, kilala niyo ini, sir, ining si Usman? So, mayong gabi man, inang mga tao, wala kami gidya kakilala sa ila. Tingala kami ganing may address sila nga Islamic Center, dire sa Barangay 31, pero actually, hindi na naman siya kilala. Si Kapitan, kilala niya tanan, ang Barangay Kapitan namon, kilala niya tanan ng taga dire sa Islamic. Kaya kung mag-atag sa siyang mga ayuda, mga ngalan na mura na natanan siya. So, tingala ko kaginaya pagbuwa ko dire kay alin ko sa sulod nagbalang mga kapdanan ko nga siling nila may nadakpan ko no dira sa may breed ko nga taga dire sa Islamic Center so wala man siya may taga dire ang agabaligi siya mo na dako pa kayo ang nadakpan siya hindi kami na nakakuan siya hindi kami na nakasiling nga opod na namon na siya kay kada mo siyang mga Muslim dire subong hindi ko kilala kada mo siyang mga Muslim dire ara sila sa Guaga Star naka-mention nga kagaing
Pilipinas, sir, nga mayara sang nagaubra sang ID nga diri gina-address. Kamo reklamo man na baton. Tiya mo ng problema namon kaysa kay bangod siyang kadamo siyang mga Muslim dire kagamuning ginadala nila. Okay lang kung maayo ang pamalakat nila dire sa Bacolod. Tiya ang problema namon niya kung ang ilang pamalakat dire sa Bacolod ya hindi maayo kag kami ang maumid dire nga mga taga dire sa Islamic Center. Pinsarab lang alin siyang una ginaposa kami nila nga ginaposa kay kada may madakpan taga Islamic Center, kada may madakpan Barangay 31 Islamic Center. So sakit na sa amon niya nga mga taga dire Barangay Islamic Center Barangay 31. So sir, ano nasubong sir ang ginahimo nyo nga pamaagi para at least no, ining malikawan na ang paggamit sa inyo sining nga area diri sa Barangay 31? So hindi tagid nakakuan kalikaw siya nga muna nga bagaya kay kabalo ka kisa ang mga tao ya kung mayra kisa nga pares na abiya mo na para ma-identify siya nga Muslim siya o kung in case nga may matabo siya ya para makatuan naman siya nga mga taga diri sa Islamic Center. So hindi ta na makuan ang ilang nga pag-obra siyang pares na abi siyang mga ID nila o kung pag-address nila diri sa kuan hindi man talaka din siya muna kay base kung gina-address nilang Islamic Center in case of emergency diri makakatuang nagapangita kag kami na naman ang makakatu sa ila. So sir, pagpanawagan mo na lang sir sa ini nga mga kaubra sa mga ID nga gina-address diri sa inyo. So amo na panawagan na mo niya nga kung in case nga magubra ka sang ID nga ang imo nga address Islamic Center Palyog lang hindi na magubra sa mga malain kag kami ang madawit diri sa Islamic Center. Halin siyang una po sa gid kami grabe ang ginagyan namon diri sa Islamic Center kada may madakpan sa guayan taga Islamic Center o maskin ka muna naguro mag-witness sa amo niya o lang daw lang mga tao diri sa bungkay daw tawhay na kuan kami pangabuhi kami sa tawhay nga pangabuhi wala kami gaymo siyang mga mo nga ilimuon. Amo nang panawagan namon nga hindi na natani may mo ya nga mo nila nga frontline ng Islamic Center daw. Alin siyang una kami gidya permi ang frontline kada may madakpan kami permi ang ginaposa nila diri sa Islamic Center maluwi man sila sa amon ay kay pangabuhi kami siyang pangabuhian nga tawhay. Okay. Oh, So, pati sa confirm mapapupuntan mo nila ang- so hindi ilang membro no kay pero ka may mga grupo-grupo man yung mga Muslim brothers and sisters naton diri basi sa lain sila nga grupo. Amo gid ni Bombo Pons, no? So, sa may area naman niya Bombo Pons sa Piak naman, no? Kay ti Miara, dira sa may Oo. Barangay 30, may Madrid man da Bombo Pons. So, nagyabay kita dira kagaina, ipamangkot man naton. So, wala man ini sila ya idea man regarding sa ini nga mga suspetsado, Bombo Pons. So, ginagtugito do naman kita dito sa Piak, kag dito nakita nakakuha sa statement gid Bombo Pons nga hindi nila kagrupo Bombo Pons. Okay, sige. Anyway, at least na klaro ta. Bumbo Carla. So, bagay sa mga driver's license, subong pwede ka man niya makabutang sa lugar mo na kung halimbawa, temporaryo ka bing ga-start din no? Pwede mo man Japon magamit mo? Amo gid ni Bombo Pons, no? So, at least Bombo Pons na naklaruhan lang sa area sa Barangay 31 nga hindi siya yang kagrupo dira ko na wala ini siya presensya dira Bombo Pons basi kung gingamit na naman ang address sang mga taga Barangay 31 Islamic Center Bombo Pons. So, mapapansin dugang na lang ini nato ng regarding diri sa may kay Agent Bamboo Bombo Pons ang nag-operate kagaina, no? Kay tungod nga kundi amo na to napatigayon na ang check sa Philippine Coast Guard Bombo Pons kag sila ini ang nagpadulong dito para himuson ining duha ka mga suspetsado. Susunod kaya Agent Bamboo Bombo Pons wala ini sang record ang duha ka mga suspetsado sa ila sa subong, no? So gina-check gid nila kung mayara sang record dining duwa ka mga suspetsado Bombo Pons. Kag gina-check man ni nila sa tanan nga departamento Bombo Pons kung may mga records ining duwa ka mga suspetsado Bombo Pons. Limitado lang gid ang ginatag nilang information sa mga katapos ang PDEA Bombo Pons. So sa subong nga ginasigi sa gihapon nila busisi ang regarding sa duwa ni ka mga suspetsado. So Bombo Pons sumatian nato ng pahayag Din sila detain subong? Bombo Pons? Din detain ng duwa ni ano ni puro lalaki no? Yes, Bombo Pons. Sa information nato nga nakuha, gindala na ini sila sa BJMP Bombo Pons. Turnover na dayon sa BJMP?
Again, secure gid ini sila Bombapons. Imagine naka 20 Oh. billion daan gid Bombapons no ang nakuha sa ilang illegal Pila-pila drugs. dito ganing exacto ang kabugaton? At 3 grams. Oh, 3 3 grams. 3 kilogram Bombapons. 3 kilograms, no? So mga 20 pila? 20.2 million? 20.4 million Bombapons. Amo ng market value, grabe ba? Yes. Amo gid gani Bombapons. So imagine tatlo naka kilo sa nga illegal drugs Bombapons ang naka-confiscate gid kagaina. Amo man ang ginapasalamatan nila nga na-entrap o kung nakuha ini kagaina nga wala naglapta diri sa Bacolod City kag sa Negros Occidental Bombapons. Okay. Bombapons sumatian nato ng payagikan kay Agent Ambo. Kung mga ano sila, Muslim brothers, was between from Marawi, may address man sila sa Bacolod, Barangay 31, pero sa likod sang South Terminal na ba sa may Dugay naman dada sa sir nag-star. According to them, mga 1 month, pero siya mo panangaton ni padalman pa because limited kayo ang information na makuha sa sila sa experience namon sa mga Muslim brothers. Pero baka limited yun na sila mag-istorya. So far, wala man sila kasong previous, but gina-discover sa panin kung may mga connect sila sa mga drug groups or may ari na sila sa list sa mga sa monitoring sa or bago lang ginadi sila yung nag-abot there sa or months kaya according sa ilang months parang sila nag-abot so mo natin nila padalman kung ano bidang tuod so far wala pa naman nakita so ginahamon pa ni sa mga ibang nga agencies sa mga counterparts mag-gather pa kami information about them kung may mga monitoring na sa ila ni nga duwa. Medyo nakatap na ito sa nga wala nakaabot sa community ang dako ang volume na expected siya doon. So expected pa nga medyo ma-fluctuate naman ang supply but generally mabalik man sa insakto kung mayroon naman silang iban na methods of containment nga makasulod dere ang mga illegal na droga sa Negros. Meron kay intensify sa subong sa aton nga airport and seaport interdiction sa with the help of Coast Guard. So naga-continuous ang aton nga routine nga paniling sa tanan nga mga puerto. Okay, tigiri na konfiskan naton pero pamangkot mo Carla. Pagsakay ni nato sa Dumangas, gaway dito to na konfiskar. Ano ginabal na kanako dira ang pamangkot Bombapons or ginpabalo na diri nga mayara. Pero dapat dito pa lang na konfiskar na ibaluntan na to kay Director Tablate kung anong mga proseso man to nila to basi way to sa mga sniffing dogs to sa Dumangas Port. So Bombapons kiti sa tama na nato ni operations sa katapos sa PDEA binari ini sila nga ginapatigayon nga mga checkpoints o kung mga checking sa mga area sa mga seaports kag mga airport. So ini check karon ini nato na Bombapons kung sa may area sa Dumangas wala ini na keep-an Bombapons. Okay, sige kay ang iba niya doon pa magpati, no? nga ti diri ni narakpan pagdungka na. Ti mo na pasalamatan ta ka nakpan pero may salabtom na ni Japon ang kwa dito mga Coast Guard tatuguro sa Dumangas to no kay nga way to nila iya may ngagaw tong makonfiskar dito Kamo na atong sining check karon man Bombapons kung so ano way liability ang kwan ang shipping company ni Bombapons why ni sila liability ni sila madala ma-filean ka so amo pa na aton sining check karon tagid Bombapons kung ang ini nga ginsakyan sinisang mga suspetsado mayara man sang kaso nga pag-atubangon Bombapons. Ate sige. Bombapons man ang report gikan sa Central Inisibo ka may defense para sa pambansang radyo na Pilipinas sa Bacolod sa radyo. Sige, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 50 minutos na. Ano kaligad sa takna alas 8 sa gabi. Na nga to nati ang magdagasiling din sa ti basi recycle man Japon kwanta na tagaan ta na kredito
mga nag-operate sini. Mabalaan tagi man na sulihi kung recycle ini kun hindi. Dibla? No, so subong kay ti dako ining accomplishment no para sa aton kauturan. So ti congratulate ang aton mga tapo sang Philippine Drug Enforcement Agency. No? And ti do nagbalos no from San Carlos ganito mga 2 million lang to, tindriya 20 milyones so. Ang balor sang sining na-confiscar nga matatlo ka kilo ang suspected shabu. So subject for confirmation paniguro. Ara na sa Zoom. Okay, no, subject for confirmation paniguro makabanan now ang ining shabu nga nakuha makabanan ka inas sa may bahin sa bread port. Actually may schedule interview ko kay Director Tablate pero sige lang no, pabosan tala na. Sa peka niya ang tagpamuno no sang Coast Guard Bacolod Negros Occidental si Captain Ludovico Librilla. Sir, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. May gabi Bombo Ponce, may gabi sa Balaman. Okay. Sige sir, no? Anyway, congratulations mo sa team niyo sir, si Director Alex Tablate nagatag na sa commendation sa mga tapo man sa Philippine Coast Guard sa sining accomplishment man nga because ang sining pagkaaktibo sa aton nga mas sniffing dosary at tigata nga ma-confiscar ining worth 3 kilos no or more or less mga 3 kilos ang shabu worth 20.4 million pesos sir. Yes sir. Okay, so ano ang na-expecta nato sini sir no with regards sa part na abi sa Philippine Coast Guard sa sining isa kadako nga accomplishment? Kita sa actually kita sa Pilipino sana si Sir? Sir? Matema ko sir? Oo, daw naga-fluctuate ikaw sir, basta naka-loudspeak ikaw da sir. Oo. Sige sir, okay, oo. So pag-adjust. Okay, come again sir? Yes, go ahead sir. Oh. So, ang signal. Hello, sir? Yes, sir. Doon kadula-dula gitu, sir. Maintain lang, sir, ang location mo, Sobong. Maintain lang. Sir, okay na, sir? Yes. Go ahead. Go ahead, Captain. Sir, actually, sir, ang aton operation kagina, na operation natin ni na tapos sa diri sa Negros Occidental at the same time sa ibang mga Okay. Do problema kita sa signal ta Bombo Harold. Ina sir, ina gid. Okay, ina gid sir, ina gid. Oo. Are sir. Sige be, try ta biliwat sir, no? Anyway, siliko gani sir tiway sang liwan nga tagan promotion ding aton nga sniffing dogs kay daw siya gining medako nga papel kay ina sir sa pagkonfiskar sini. Yes sir, actually sir panggit natin sir mga K9 dog natin sir sa aton diri sir sa Negros Occidental. Especially sa aton mga pantalan sir kay siyempre sir ilagid sir ang ang una sir na maka-detect sir na contraband. Okay, sige sir. Daw paabalikan talaga sa akon na reporter karon sir. No, kay daw hindi gid mayong sulod naton. Okay. Sige, anyway, Captain, thank you gid sir balikan ka lang namon karon. Okay, sir. Sige, sir. Sige, salamat. No, Captain Ludovico Librilla, kapadar sa Philippine Coast Guard sa Bacolod City, Negros Occidental. Hindi ko Bombo Harold makapasensya sang signal ta. Wait, karon na lang pabalikan tala na karon kay Bombo Carla. Karon sa gabi diri sa ato sa ringa pangalagan. 55 minutos sa nakaligan sa tak ng kalasot sa gabi diri sa ato nga para tuntunan minabili ng kita nga mapamdom. Balikay kita pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mata. Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, impoto alas 9 na. Ang tagna sa gabi sa aton sa ringa pagpalagan sa aton sa ringa palatundunan. Sige, dugang ma-follow-ups karon bantayan nyo mga reports pa. Ang update tubla sa kamatayon ng makabaran ni Corporal Madelo. Sa ibulaon mo naton karon diri sa aton sa ringa pagpangalagan sa pinaka-latest nga investigasyon sa Hinigaran Municipal Police Station. Makabaran ini sa kamatayon ni Police Corporal Nestor Madelo. Misteryoso man nga classic kwan ini misteryoso nga klase sang insidente nga natabo kahapon nga daw. Okay, ban pa ma-update rin mga kabarpate karon sa pagpanagan sang Bombo Hanay sa gabi. Stand na sa Santos nga Rosario ang inyong lagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugol ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na manaray kaginuong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakripa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Lunes, petsa 24 sa bulan sang Enero sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes.
Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, humalin sign on tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Subong man sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live kag sa aton nga live stream sa YouTube no, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa ato nagapanguna nga mga balita no, nagahingyo si Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia kaya Governor Eugenio Cebong Lacson nga maga-meeting sila kaga diskusyonan ang tuhoy sa mga areas of coordination bala sa tunga sa nga syudad kaga provincial government lakip na ang pag-harmonize ang tagsa-tagsa ka mga travel policies para sa mga homebound constituents ining mga Bacolod non bala nga magapauli diri sa syudad kaga mag-aagi sa probinsya partikular na sa Bacolod Silay Airport no nga under sa jurisdiction sa nga province. Kaya required no, especially sa mga nagikan sa Manila, ang negative RT-PCR test issued within 72 hours sa ilang scheduled flight. Apang kung kaisa, hindi malikawan no, nga may mga delay bala sa pagwa sa resulta sang swab test. So naga-suggest ang Bacolod Emergency Operation Center nga kung pwede i-honor ang rapid antigen test no, nga ginakuha nagikan sa LGU of origin in lieu sa RT-PCR test result. Kaya kung delayed abi ang resulta, may time frame nga daano nga dapat within 72 hours sa ilang scheduled flight. Kung kaisa, nagakadugayan bala antes nga makagwa ining resulta sa RT-PCR test result. Kung ma-delay, hindi mang invalid, no? So mabayad na naman liwat ang mga Bacolod nun, ang mga biyahero sa 3,000 tubtub 5,000 pesos. Hindi man nilaan magamay bala ang balor nga balayran sa RT-PCR test kaya hindi man na magamay ng 3,000 kag 5,000 no. So mas maayo gid kun makaistoryahanay kag maka-coordinate bala no ang syudad kag probinsya agon nga mapahagan-hagan man ang burden sa mga Bacolod nun nga magapauli diri kay at least miara bala no kumbaga uniform kag coordinated nga instructions. Ulaton ta lang no kung ano gid man ang mangin response sa probinsya tuhoy diri sa karon naka-isolate pa si Governor Bong Lacson matapos nga nagpositibo sa COVID-19 kag si Vice Governor Jeffrey Ferrer amo ang nagapungko sa karon no ang acting governor. Sirado man ang provincial capital humalin subong adlaw tubtob sa Biyernes bangod sa nagapadayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 diri sa probinsya. So nagpagwa no si acting governor Jeffrey Ferrer sang memorandum nga nagadeklarar nga igapaidalom sa lockdown ang provincial capital building sa sulod sang 4 ka adlaw sumugod Lunes subong adlaw kag bangod sa pagdamo sa kaso sa COVID-19. So nagapadayon nga daan sa karon ang 4-day work week bala sa mga empleyado sa Kapitolyo kaya ang 4 lang subong kaadlaw no nga naga-report sila sa provincial capital kaya kung Friday, naga-work from home sila. So, bangod nga 4 ka adlaw man nga siraduhan ining Kapitolyo, Friday work from home man sila, lauman nga mga next week pa, liwat no, makabalik ang mga ini sa opisina. Samtang magapadayo naman ang operation sa Provincial Health Office kag ang vaccination, bangod sa lain naman niya ini nga building na hamtang. Kahapon no, nagpagwa naman sa executive order si Mayor Bing Lunardia nga nagadula sa negative RT-PCR test result sa mga fully vaccinated nga biyahero nagikan sa Region 6. So, nagapakigangot kita mga kabombo, no? Kaya Bombo Carla May Defensor, kay live to siya subong sa Bacolod Police Station 2. Kaya may mga nagkaladakpan dito. So, aton check karon no? Ini kaya Bombo Carla May Defensor, nagapakigangot kita sa karon sa patrol. Kaya live to siya karon sa sa Bacolod Police Station 2 under kaya Police Major ako na Police Captain Paul Vincent Pindon. So may nagkaladakpan to kuno nga 8 ka bilog. So aton to check karon kung tuhoy sa to ang report ni Bombo Carla May Defensor kagayara na siya sa piyak nga linya. Bombo Carla, please come in. Kita Bombo Carla, kita trisbong sa Police Station 2 kag may ari diri no. Ubalutan ang mga nagkaladakpan diri
Abo mo dahil si Subong si Police Major akong Police Captain Paul Vincent Pindon kato niya tupad regarding sa details no o kung sige patigayan ng bypass operation Baba Joy. So sir, mayong gabi, dinigin patigayan ng bypass operation, sir. Mayong gabi sa aton Kulamati, no? Nakapatigayan kita sa bypass operation subong sa 24 sa Enero, no? 2022 around 7:50 PM kagina sa may Purok ng Pirong, Barangay Toba, Bacolod City. Okay, sir, pilagi mo rin kabilogan may taladakpan. May ara kita ka walo ka suspitsado kaga isa sindi isa babae. Sir, kanday sinuni ang mga nagtaladakpan. May nakuha kita diyan una gid ang aton subject sa operation naton si Edmar Escala Iderlano alias Bubo, 24 anyos, single, taga Purok Narabaybay, Barangay 8, Bacolod City. Subong manadakpan si Nancy Rubia Itingson alias Mister, 32 anyos, taga Purok Narabaybay, Barangay 8, Bacolod City. Ang katatlo, si Jose Marie Pino Isenpo alias Dupat, 30 anyos, taga Purok Masagana, Barangay 6, Bacolod City. Ang sa pagid mo si Edward Cubias Sadaya alias White, 33 anyos, taga Purok Hanakuhay, Barangay Panakoy, Bacolod City. Ang aton ng babae mo ni si April Rose Perez Itipan alias April, 27 anyos, taga Purok Lampirong, Barangay 2, Bacolod City. Pasubong manadakpan si Hermohines Gatcho I Basto alias DR taga Purok Kabuhi, Barangay 10, Bacolod City, no? Si Eduardo Perez Itago alias Pailong, 36 anyos, taga Purok Masagana, Barangay 6, Bacolod City. Kag si Gabriel Decker Iibon alias Gab, 18 years old, taga Purok ng Pirong, Barangay 2, Bacolod City. So, pumagi sa aton confidential informant, aton po siya buyer, nakapakal sa aton sa subject, no? Sabihin na sa pumagi sa 500 peso bill na kabakal kita sa suspected Cebu. May ara kita nakuha sa pag-inakop nila no more or less 2 grams na may spirit value of 20,400. So sir, ano niya ang background? Sino isang subject sa bypass operation? Bali si Bobo, dugay na nga gina-report sa Purok ng Pirong, kaya bilog na tayo, na reklamo mo siya kay sa delegate sa polisan, kami sa mga suspect na ngawat, pag-akit bahay, kag sa muna pag-aligya sa yoga. So, kung madumduman nyo, nadakpan natin sa ligad, si Elias Borday, iyang at iyo, muna silang gopon sa isa sa transaksyon sa pag-aligya sa area. Okay, so sir, may cases ina siya nga nadakpan sa pagpangawat or reklamo pa lang? Reklamo pa lang. So, way man naman patigayon ang pag-file ng kaso sa iya. Kaya ang complainant mas pinapili kaya hindi na lang pagbayran kay siyempre lock sila sa amo nila mga tao. Kapret man sa ila mo. So sir, ang upod yun rin nga pito, may mga background check? Aton pa ibaloon kung may mga standing warrant ang mga upod ya. Kaya kung anong mga previous. So, susubong tanan sila nakuhaan sa illegal na droga kag mga paraphernalia na napapinda sa atong surveyor kay nakabakal sa area, no? Ano gid sila taga-possession? Hindi man transaksyonan na sila mga parokyano nito. Nagtilingom sila kag ginakaga muna na patingay na sa yung walo sila kabilog. So successfully nga walo gid sila nakuha. Sir, wala mo sir nag-expect sir nga walo. Wala, actually si Bobo lang din ginapanamon niya. Desyado na kinutorya sa duga. Kaya maayo man kay nakuha naton successfully. Okay, so pasakanin niyo sila buwas ang kaso? Yes, ma'am. Gina-prepare lang sa aton investigator case ang nagkakaibok ng mga kaso sa ilang walo. Sir, thank you so much. So, Mama Chay, ang ang pahayagi kay Police Captain na Paul Vincent Pindon regarding sa walo ka mga nagkalalakpan din sa yung patigayan sa bypass operation sa may area sa
purok lampirong Bombo Joy. Bombo Carla, no? Mansig panago sila ang ay subungan nagkaladakpan na sila. So, Bombo Carla, pila ang balor sa nga droga nga nakumpiskar dira? Naka-inventory na? 20,000 pesos ang Bombo Joy, no? Kaya nakuha sila sa kay kabugadon na 3 grams ng illegal drugs Bombo Joy. So, nagapatigayon o kana kumbaga do naga-pot session to sila dito sa nasambit nga lugar sang silang nadakpan? Sa sila inisip asang nadakpan sila Bombo Joy, nagkapatigayon Sila ni Sir Waldon. natigayon hindi na yung dakpan, hindi nga mga suspect sa So may isa pa gidayon Bombo Carla, no? Kababae, nagupod sa ilap. Ito sila ka mga lalaki. So gida sila, no? Mag-spend gida sila sa gabi, no? Kag kung tubtub pila pagid kaya pagapasakaan ini sila sa kaso, no? Tanan sila Bombo Carla. Yes, Bombo Joy. So magapangatubang ini sila sa kaso buwas nga adlaw. Imagine successfully nga nadakpan ini sila nga 8 diri sa may area sa purok lampirong Bombo Joy. So Bombo Carla, dalunta na lang, no? Atong update bala sa pagpatay kaya o kon na ginaligar person of interest pa lang, no, si Constantino Canoy Bombo Carla tuhoy to Yes. sa kaya police corporal Madelo. Yes, Bombo Joy. So may aras ang 3 ka mga ginalantaw nga mga kaso Bombo Joy nga pwede ipasaka sa ginaaligar nga suspetsado Bombo Joy o na persons of interest. So nangyari diri robbery with homicide kag murder. So amo ni subong ang ginalantaw sa mga kapulisan kung ano ang igapasaka sa iya nga kaso Bombo Joy. Kag gina-confirm liwat, no, ni Police Captain Ryan Villasario nga ang nagtabo nga aksidente sa may area sa barangay Sumag kagabi king padulungan ini naton. Kag nakitaan dito ang mga debris Bombo Joy sa Suzuki Carry nga ginadala ni Constantino Canoy Jr. Bombo Joy. Sa subong sa gihapon ginapamangkot ini nila kung ano gid ang rason sa persons of interest kung agindala niya ini sa area sang Hinigaran Bombo Joy. So ginadto gid diri nga basi kung may tumod gid siya nga patsyon niya ang police nga si Police Corporal Madelo Bombo Joy. So Bombo Joy, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Captain Ryan Villasario. Madamang plano man, ginaano pa namin si establish ka ng case ang pagkakatayan. Dati sa mga ebidensya nga nag-gather down. Okay, so sir, ano na subong sir ang update sir sa inyo sining information regarding sa pagkasapo sang ini nga police sir dira sa area sa Hinigaran? So, amo na ma'am ang initial information naton. So, amo ito may insidente nga natabo sa Barangay Sumbag. Hindi siya sa Barangay Bago natabo. Base man sa niya testimonya man ni Canoy. Pero gin-mislead niyang investigation. So to found out na sa Barangay Sumbag gali natabo ang insidente. Which is nabunggo sila sa mover truck nga nakaparking. Amo na sa amo na ang latest naton nga information na gathered. So amo na wait patakon ano ang mga paginaton nga posible nga mapatakaan naton sa criminal complaint. Okay. So bali wala pag sir may nakuha sir ng information sa kay Canoy nga agindala niya sa Hinigaran sir ang lawas ni sang police sir. Amo na ang ginano naton ma'am nga ang motibo ang ano gid ang motive, so meaning may motibo siya nga sa insidente nga natabo sa Sumbag. Maybe gusto niya nga mapatay si Corporal Madelo. Kay tungod wala niya gindala sa hospital, gindala niya diri sa ginpilak niya sa area na sa Hinigaran. Yes, sir. So, wala man sa sir may na-mention, sir, kung mayara sila commotion before antes natabo ang aksidente? Wala siya sang sa aton, ma'am. Na amo na ang may lalisay ba sila or may ayon to sila kay mislead nga niyang investigation. So, may more ang ginano lang naton, establish lang naton ang iya motive. So, amo nang pinaka-motive niya nga may intention to Okay. So sir, sa main road magito sir nag-agi sir from Sumag nagbalik siya pa south o kung naglibot sa sir?
Amo na ma'am, wala siya nagbalik sa dayon. Nagbalik saya pa south. Oo, pa south. Oo. So, may nag-gather naman, sir, nga mga CCTV footage, sir, kung diin sa nag-agi. Oo, sa highway gid siya, wala man sa man nga. No? Highway gid siya, may nakita ta nga mga CCTV. Although, hindi gid clear kay tungod kay gabi, but found out naton nga the same multicab ang naglabay sa area. So, bali nagbalik, pagbunggo, nagbalik gid sa pa south. Yes ma'am, yes ma'am. So, amo nang ginaano naton, pinakanauna, di ba, hambal ko, maybe reckless imprudence resulting to homicide, which is, and then, pwede man naton siya mapatakaan sa homicide. Oo. And then, ang pinaka-last, naton, kung maano naton siya nga may intention sa pa-action din, pwede naton siya mapataka na murder. Ano na pinaka-ano naton. Bombo Carla. Bombo Jai. So, ang pahayagikan kay Police Captain Ryan Villasario regarding ni sa investigation nila na sa pag-sapo kung sana sa puwaning abang kay ni Police Corporal Madelo Bombo Jai sa area sa Hinigaran Bombo Jai. Paano sila Bombo Carla nagaluntad sa robbery with homicide? May ara sa sinyales o kung evidence abing ginkawatan sining ni Kanoy siya Corporal Madelo? So kay tungod na Bombo Jai at siguro mayara gid sa mga bagay gid Bombo Jai nga nadula no, especially ang issued firearms sini sa biktima Bombo Jai. So asa subong gali wala pa gid hapon nakakanta sang maayo ining person of interest no? Yes, Bombo Jai, ginapalibot-libot gid sa gihapon na iya sini nga statement Bombo Jai regarding sa natabo nagdigad adlaw Bombo Jai. So mayuman ko na mapasakaan din siya sang kaso, at least hindi siya makagwa dira no sa prisuhan. Yes, amo gigani Bombo Jai no para ma-serve man ang hustisya para kay Police Corporal Madelo Bombo Jai. Yes, Bombo Jai, regarding naman gid bala Bombo Jai no sa 3 ka kilo nga nakuha kagaina sa area sa Bradco Port. So, nakikangot man kita Bombo Jai sa katapos ang Philippine Coast Guard Bombo Jai kay Captain Ludovico Librilla Bombo Jai. So, sunod sa iya, ako manini nga achievement kita Bombo Jai, no? Bangon nga continue inini ang ila sini nga pag-checkar sa mga salakyan nga naga sakay Bombo Jai, no? From Negros to Dumangas Bombo Jai, vice versa. So, Bombo Jai, may ara man sang inspection nga natabo dito sa area sang Dumangas, so galing kay sa ila sini nga paglantaw basi may ara sang lain nga ORCR ang ginpakita Bombo Jai kaga ang ini nga salakyan yara na nga daan nga ka-park sa sulod mismo sang Roro Bombo Jai ti diri na gin-refer na lang diri nga pag-check yaron liwat ini nga salakyan diri sa may area sang Bradco Port Bombo Jai kaga muna to natigayon gid nga kuha no o kung nadakpan ini nga dagadala sa 3 ka kilo nga illegal nga droga Bombo Jai. So Bombo Jai, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Captain Ludovico Librilla. Ang kuan actually nagpasalamat ako sa training naman ng Udina sa Pidea at saka sa mga personnel natin sa Coast Guard K9 Special Operation Unit natin sa Coast Guard District Western Visayas and then isa Bacolod na naging successful man ang amon operation sa Dina. Yes, sir. Actually, ang kuha natin nung kay siyempre ang subject natin sa Bacolod. So, kuha natin with the Coast Guard substation natin sa Dumangas, kuha natin diri na lang i-intercept ang kay at the same time ang kwan kay routine conduct man tamang routine inspection natin ma'am. So dito mga nakapanatod to sila. Ang kwan natin siyempre with our veterinary inspection natin mga kwan sa pag-import natin na sa atin. Bali, sir, mayara na kamo information nga mayara sila nga dala sir halin sa Dumangas. Ang kuan natin, ma'am, actually may ara man ta mga na-receive na info nga may karga on board sa
sa mga roro with interdiction nga obra natin na inspection ma'am. With tuluyan na dalawang specific na-coordination ng kalakyan. Quantity naman ba, siyempre naman ating mga isa ma'am kaya kita ka balo mo kung ano na paano nila with sa onboard sa vessel. So dito nakuha naman sa ating leader na amo ito na sa lakyan may arap. Okay. Yes, sir. So, sa ang area, sir, sa Dubangas, sir, nag-check man ini sila, sir? Actually, na-document na dira, ma'am. Kasi information na iatag sa ila. Tumati siya, nakandak naman sila para kandak naman sila inspection ng board. Bombo Carla. So, bombadjaya mo to, no? Basi kung may aras ng ibang ORCR. So, i-follow up ini na to, liwat sa katapos ng Philippine Coast Guard bombadjay kay Tigika na nga daan sa ang barko sa may area sa Dumangas Port bombadjay, no? So, amo na, basi kung may ini sila sa lain nga ORCR nga gipakita kay ini nga salakyan bombadjay, naka-park na ini mismo. Una naka-park, no? Sa may sulod mismo sa barko bombajay o kung sa nga roro bombajay. So mas mayo man Bombo Carla no nga makuha man ang bahin sa Dumangas Port bala kay syempre bad record ni sa ila nalotsan sila nga daan sa illegal nga droga. Amo gani bombajay, no. So gini mo Manila bombajay, no, kay naga-rutina ni nila nga pag-check yar. So makita man nila naton kang kaisa, no, bombajay nga aga-check yar man ini sila sa area bombajay kasi di nagapasulod na ini sila sa pasayro sa sulod sa nga roro bombajay. Pero importante diri bombajay na intercept kag nakuha na ining 3 ka kilo nga illegal nga droga bombajay. So dako man nga accomplishment no sa bahin naman diri sa nga Philippine Drug Enforcement Agency Bombo Carla kaya kapin 20 milyon no nga illegal nga droga. Yes, amo gani bombajay dako nang ini nga achievement no sa katapusan nga PCG kaysa nga katapusan sang PDEA at yung PDEA diri ang nagresponde bombajay para ma-record gid ining dala sang 2 ka mga suspetsado bombajay. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombajay amo inang report gikan sa patrol ini si Bombo Carla may dapat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. So sa nagapamangkot no nga kung sure na gid ko no nga ang rapid antigen test bound to Bacolod from Manila gina-propose pa lang na no sa Bacolod government sa provincial government. So may istoryahan na pa sila no ang province kag ang Bacolod kag dira pa mabalaan kung ano ang ilang makasugtan kung ipamatian bala sa provincial government ang hinyo sa alkalde sang Bacolod. So as of now nagapabilin gihapon no nga requirement is a negative RT-PCR test result no sa mga nagikan sa Manila nga magalabay sa Bacolod Silay Airport. So antes kita magtakop sa may banwa sa Pulupanda no may nagalapta sa Facebook sa mga group chats bala especially sa mga residente didto nga may nagalapta ko no may nagalibot kung kagawhon nagapanulod-nulod bala agod nga magpangawat especially mga alas 2 tub-tub alas 4 sang kaagahon. So, nakikangot kita sa hepe sa Pulupandan Municipal Police Station kaya Police Major Anthony Grande kung nakalabot na sa ila ining report kung matuod gid man ining may amo na balang nagakatabo didto sa Pulupandan kay nagakahangawa man no ang mga pumuluyo bala didto so ari aton pamatian no ang kabahin sa pahayag sa hepe sa Pulupandan Municipal Police Station. Panunod sa balay. So as of now, wala kami sa report na bapon regarding sa dira. Kay naghanap ta siya Sir Subong sa Facebook kag sa mga group chats mambala sir sa Pulupandan pero bangod nga wala pa man sir may nakapablatter sa inyo. So, wala. Sir mahambal nga do confirm but sir no nga may nagapanulod-nulod. Wala ma'am. So far sir wala mo daw sa reported sa inyo nga may ginkawatan these days nga. As of now ma'am wala. Sir, kung gabi, sir, may mga tanod man, sir, nga naka-duty sa tagsa-tagsa ka mga barangay, dira? Ayos na umiyara, may mga tanod kita. Luwas dira, miyara kita mga bipat, no? Kag may mga tagsa nga mga post. So, luwas dira, miyara, bagita nga ako, no? Mga itong polis ang galibot, no?
sa gabi sa mga kagawad. So, mayara ka na lang, sir, mga assurance. Sir, kung mga panugyan man, sir, sa mga taga-Pulupandan, sir, kay nagatuga. Bala, sir, sa alarman, bala, sir, hawang ini nga mga poster nga nagalapta. Isam, no? Sa namba ko na, no? As of now, wala kami sa report na nabaton. O kung reklamo, sa ginalits nga after mapagsulod, no? Sa Panimalay, sa Municipal Station, igara na mo, no? Sino, ang aton kapulisan. Padayo kakandaksan ko, no? Sang patrolya, kaupod sa atong bipat kay mga tanod sa kada barangay. So nabatian yung mga kabombo, no, ang pahayag ni Police Major Anthony Grande, ang hepe sa Pulupandan Municipal Police Station. Sa karon wala pa may nakapa-blatter o kung naka-report dito sa Pulupandan Municipal Police Station, apang amuna, no, mas maayo na lang gid nga mangin vigilante kita kung matuod gid man ini kay kung may mga insidente pagid-abi nga natabo gid man, i-report nato, no, sa police station para ma-blatter bala may record kaga mahimuan sang tika. As for the security, nagapadayon man ang surveillance, no, sa kapulisan kaga mga tanod sa banwa. Kaga kung matutuod gin man, no, may nagapanulod-nulod bala duha kuno tubtob tatlo ka mga persona kung kaagahon wala man kamo nahuya. Capable man kamo guro nga mangita sa obra manunto pagid kamo ya. Wala man kamo nagakadudla sa mga nagakabalitaan, diri nga nagakatabo bala sa mga kriminal, sa mga kawatan, kung hindi madakpan, kung kaisa nagakasapwa na lang. So, imbis pala kung tani nga magubra kita sang illegal, no, i-take advantage ang pinangabudlayan sang iban, tadlungon tang aton nga kabuhi, no, may kusog kagkaalam kamo gani maghimo sang malain, magpangawat, tani gamiton nyo na, no, agod magpangita sang obra sa legal nga paagi. So muna sa karon wala pa to sa report sa Pulupandan Municipal Police Station, pero kung mayara gid man binaka experience ni magpa-blatter lang kita sa may police station kaga magulo aligmat na lang gid no mangin vigilante halungan tama ng aton nga kaugalingon kaga ang aton nga mga kagamitan kag propiedad. 9 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sa nga gabi kag magabalik liwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on
radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio